sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras sa Pilipinas, alas 9:51. Patrol 774. Ambulansya Sangkaninan Emergency Hotline Sangpulugan. Operator. Searchlight sa kadurong Rescue Group sa tiyon sang pagkakinanglanon. Mata kadurungan sang kagamuan. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Patrol 774. Sa liwat, may gabi na sa inyo. Taran, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi gid sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay. Siningaton syudad sa 7 taran ka mga distrito. Sa mga distrito sa nga Lapos-Lapas, Harom, Mandurriamulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man taran nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan, sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan makasama, good evening, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan. RMN Patrol 774. Sa kinandal makasama diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay sang pila ka madalag ko nga mga issues, mga top stories of the day. Sa balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Tatak RMN. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan mga ikaw po naton karon na ma-report ka informasyon nagikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. May kantanan sa ila na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinandan ako naman ang inyo kasama, Radyo Man June Alojado Kapul. Naga-welcome gid sa inyo taran-taran diri sa aton nga pagpangalagad mga kasama. At today is Monday, July 13, 2020. Pizza 3. Nagali kita subong, no? Kaya lababalaan Radyo Man John, no? Duhan lang kaadlaw, birthday naman ni Kwan, birthday naman ni Manuel. Oh, Manuel Do. Lima na lang kaadlaw ang duhan lang kaadlaw na bilin. Isa lang gani gali kaadlaw mong. Birthday naman ni Manuel. Apelyido yung may kasama, Do. Manuel Do. Ayos, so kamusta na kamo da? Kamusta na nga to sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati? Kamusta na kamo tanan-tanan mga kasama? Kamusta na kamo diri sa ato sini nga kamusta ang inyong kwan nga gabi? Kamusta man ang inyong bakasyon? Pahuway duha ka adlaw, Sabado kag Domingo. Ayos lang? Nga monte pahuway namon kalabanan niya Radyo Man Jo. Pahuway ti isam lang kadlaw mong, no? Kada Domingo lang. So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Medyo mayo subong ang tiyempo, medyo mapaang ang ato sini nga panahon subong. Bangod may kasama kay ti at least daw halin kagay na sa ngagas na subong nga hapon. Daw isang nagagumguman pero hindi kin masyado siling daw may tsansa nga mag-ulan, no? So bochilingon, medyo mapaang ang sitwasyon sa subong nga gabi. So standby sa ato sila nga mga tagpalamati. Karon rin dugay, i-check naton karon ang mga pila na ka mga report kag informasyon. Nagikan sa ato sila nga mga RMN report. Sa ato sila nga pagpangalagal magkasama diri kita sa aton karon nga mga pila na ka mga headlines. Diri sa aton nga pagpangalagal. Sa aton karon nga mga headlines. Patrol 774. RMN Headlines. Sa
Sa aton karon nga mga headlines mga kasama, Barangay Kapitan Roberto Bornok Niño Jr. Hindi makasabak sanggin pamangkot kung nga may mga food packs pa nga nabilin sa ila daycare center nga natapos na mga kasama ang aton nga General Community Quarantine. Ang mga food packs nga to, ang purpose mga kasama, ipanghatag sa mga pumuluyo sa bilog nga Banwasan Kalumpang or Barangay Kalumpang. Sa bilog nga Barangay Kalumpang, ipanghatag tong tanan-tanan nga mga food packs. Kay atong mga food packs nga to, ang purpose sadto para nga hindi magutuman, may pangsapin-sapin sa ilatag sa ka mga nagakalam nga sulok-sulok. Ang mga pumuluyo sang Barangay Kalumpang, bangod mga kasama nga nawad-an sang trabaho, hindi pwede kagawa-guwa sa ilang nga balay, hindi pwede kalibot-libot, hindi pwede makaobra, bangod sang pandemic. Amo ning rason kung nga ginpa-implementar nationwide ang ginatawag naton mga kasama nga Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Gin-lockdown ang tanan nga mga banwa, sa banwa gin-lockdown, ang probinsya gin-lockdown, ang syudad gin-lockdown, ang mga barangay gin-lockdown. Suma total, ang mga kabarangayan mga kasama, hindi pwede kagwa ang mga tao during the time sanggin pa implementar mga kasama ang Enhanced Community Quarantine. So ang ginhimo, ang aton nga gobyerno nagpagwa sang kwarta, kaglakip na ang pila ka mga manggaranon nga mga tao diri sa aton sa syudad. Diri lang sa syudad ang ginaistoryahan ta ha. Ang mga manggaranon nga tao diri sa syudad mga kasama ang tipon-tipon man sang ilang sobra sa ila sininga pagabuhi, agod nga ila ininga ibahin sa aton nga syudad para nga ang aton nga syudad amo ang magbahin-bahin sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Amo man ina sa probinsya kag amo man ina sa mga banwa-banwa. Karon mga kasama, ining mga gindunar sang aton nga mga pumuluyo sang aton nga mga kauturan nga madawa-dawa gawa pangabuhi da. Gindunar nila ini, ginhimulatan nila ini nga ginkuha sa ila nga kaban kag ihatag sa aton nga syudad paagi sa kay Mayor Jerry Triñas. Kag si Mayor Jerry Triñas, ginpang sipad niya ini nga ginpanagtag sa kada barangay. Ang Barangay Kalumpang masubra mga kasama sa masubra sa 8,000 ang ila dira nga mga botante, mga registered voters. Pero masubra na sila pila kalibo magkasama ang residente. Ang mga pumuluyo ginbalang naga-star bata, tigulang, matambok, maniwang, agi tumboy, inang transgender, kag tanan-tanan nga mga naga-stand sa may Barangay Kalumpang mga kasama. Sobra na sila gismil dira nga mga populasyon magkasama sang Barangay Kalumpang. Karon bangod kay dako ang ilang nga barangay, depende sa kadakoon sang barangay. Radyo manjo mo kumo kay dako ang ilang nga barangay, dako man ang partida nila. Kay kun sa kwan pa, kun sa mga pagkaon pa, kun sa isa pa kabilog abing cake ang buot silingon. Ay for example, may isa kabilog cake, Radyo Man Joe. Ang ginahimo diri sa ngaton nga mayor, ginalantaw ya kung ano kadamo kag kung ano kadako ang iya nga halatagan. Ginakihad-kihad ya ini kung dako ka imo yati dako manhatag si imo para mabusog ka gid. Di pala Radyo Manjo.
hindi niya pariho kay siling abi nga kumo kay bisan na kumo kay palariho ng kamo nga barangay, tag isa kamo ka barangay, palariho ang kihad, hindi. Kung dako ka barangay, dako man kihad mo. Kung gamay ka nga barangay, ti gamay man kihad mo. Ha? Depende sa kanakuon mong para nga mabusog gid ang barangay, mga kasama. So, ang ginhimo ni Mayor Jerry Triñas, ginpanalan sang daw dako gawa nga partida ang barangay Kalumpang. Kay dako man may kasama ang populasyon, dako man ang mga pumuluyo dira sa may barangay Kalumpang. Ginpaagi sa tagsa ka mga barangay official, mas especially ang punong barangay. Sila ang ginpanghatagan sini agod nga ipanagtag sa ila tagsa ka mga pumuluyo. Wala na diri pili, bata, tigulang, tambok, niwang, manggaranon, ukon imol. Kurong kalabanan, gid mga imol. Kaya ang mga manggaranon, iya radyo manjo, may ikasangkol pa man ini sila kag may ikasarang. Nga bakal sang bugas nila kag pagkaon nila, jo. Pwede sila ya makalakat kag makabakal sang ilang mga pagkaon. Kung kinahanglanon, gid. Pangod kay ginpasugtan man ang tao nga makagwa sa ilang nga balay, kung kinahanglan nga magbakal sa mga essential sa ilang nga mga pagkaon, ginpanghatagan kita sa ginatawag nga quarantine pass. Di ba na radyo manjo? So kinahanglanon gid ang mga pumuluyo naton nga mga pigado nga dapat hatagan sa mga food packs nga ini nga gindonar sa aton sini nga gobyerno. Gindonar ini sang mga manggarano naton nga mga pumuluyo diri, mga pilantropo naton nga makauturan diri, mga kasama gindonar sa syudad para ipanagtag sa mga pumuluyo diri sa bilog nga syudad. Isa diri nga gintagtagan ng barangay Kalumpang. Natingala kita ng iban nga mga barangay ito, halos bastante way sa may gawangal nga mga pumuluyo nga inakurang ang pagkaon nila, radyo manjo. Gasulunubra pagani mo. Ang iban iya may tag 16 ka beses tingagid panghatagan iya sang ilang nga mga food packs. Ang iban to iya sa may barangay Kalumpang iya, radyo manjo, may ara man iban iya nga kadamo niya nakabaton sang food packs. Pero ang barangay or ang Suna 1, ang Sunwan may kasama sa may barangay Kalumpang, kaisa or katatlo lang sila kabis makatilaw. Kagang natilawan nila, mga kasama, hindi kay sila nga bastante gid. Bangod kay ang ini nga barang o ini nga sityo, kilala ini nga naga question perme kag nagapalamagkutanon sang mga ginahimo sang barangay kapitan. May mga pumuluyo bala nga ini kasaho iya sang patakaran sang barangay kapitan bala. Sa malipot nga sugilanon, ang ginahimo sinisang barangay kapitan nga si barangay kapitan Bornok ninyo nga ginapersonalya ang mga tao nga naga-question sang iya sini nga pagpalakat sang panggobyerno yada sa may barangay Kalumpang. Amo ini ang rason kung nga ang taga Purok 1 ang wala ya makatilaw sang madamo nga mga food packs nga ginapatihan sinisang mga pumuluyo sang Purok 1. Nga ini sila mga kasama ang mga pagkaon nga ini nga ginpantago dira sa may daycare center, wala ini mapanagtag kag ini nakaperteneser supposedly sa ila nga mga pumuluyo nga taga barangay o taga Suna 1. Patrol 774. So, amo ini ang nadiskubrihan ta sa nagligad si Mana. Karon, may ginhiwat nga regular nga sesyon ang sangguniang barangay dira sa may barangay Kalumpang. Ang ila presiding officer wala sang liwan kundi si barangay kapitan Bornok ninyo. Ang isa ka barangay kagawad sang barangay Kalumpang nag-question mga kasama sa kay barangay kapitan Bornok ninyo. Siling ya radyo manjo, sila kapitan, sila tinga nga may mga food packs pa kita nga nabilin sa may daycare center. Kay inang mga food packs nga ina
para sa diin inay panagtag kay natapos na ang aton nga enhanced community quarantine. Ang iban nakabalik na sa trabaho. Ang iban nakatrabaho na nakapang remedyo general na. Supposedly, kinahanglanon inatani sang mga pumuluyo sa nagliga para ipakaon sa ila na nga nag-stocks inadira sa may daycare center sa barangay. Oh? Abi nyo kung anong eksplanasyon ni Barangay Kapitan Bornok ninyo? Abi ko na'y maalam ning buwisit kag animal gani. Abi ko na'y abogado ni. Abogado nga wala kapasar. Sa barbla. Way man problema kay te ko nakakwa kay mo ya sa pagkaabuga siya. San way ka kapasar sa bar radyo man na jo? At least nakagraduar ka sa pagkaabogado, hindi pala radyo man na jo? Si Kwan Daniel, si Barangay Kapitan Efren Himio, radyo man jo? Barangay Kapitan Efren Himio, ni daw low graduate, manimo LLB, manimo. Tigin pa sa kaan to sa sangkaso, pero mga kasama gapati kita nga manutsan niya na. Kay antes na siya maghimo, radyo man jo. May mga pamahagi na siya nga, may nakasugid sa aton, pero pamangkot ha. Kung ano natabo. Kaya mo ning ginimo ni Kapitan Efren Himio, ho, dumatit na masubra ko 300 bilog tong mga pangayaw kuno na pinanghatagan niya sang kwarta to sang kwanto sang Sapto. Ibi nakasugid yung silingan te, ano mo nabi karon kay ginkwana, ginsugo sa sang babaw. Nga ang kutob sang tanan nga mga pumuluyo nga gusto yung panghatagan niya. Di ang kwarta way maging bulsa. Ipanagtag yung mas tawo. Dito mo kuno na nagagawa ng impormasyon ni puro pamangkota. Ang iniya mga kasama sa kay Barangay Kapitan Roberto ninyo. Sabi ko na abogado ng buwisit kag animal gani. Sabi ko na ka nakatapos ni sa pagkaabogasiya, ni bisan way kapasar sa pagkaabogado. Way kapasar sa bar radyo man na jo. Basi at least tani gandar man utok yung slibla radyo man jo. Ang iya nga sabat abi yung kunano, gintago kuno na kay tigana kuno na para sa kalamidad. Patrol 774. Sa aton nga pag-intsindi radyo manjo, may posibilidad, hindi ba na sa aton nga pag-intsindi radyo manjo, no? Nga ining aton nga syudad o barangay, basta ang aton nga mga LGU blani, kutob sa ato sila nga mga barangay blani, hindi ya pwede radyo manjo maka-impact o kung makatago sang food pack. Ang pwede lang na diri nga makatago sang food pack, amo makasama ang DSWD. Kaya ang DSWD, amo niya ang authorized nga magtago sa mga pagkaon kag sa mga food packs o kung ano pagidara nga mga essentials o kung mga kinahanglanon sang tao. Kung panangitan nga matabo ang ginatawag naton nga emerhensya o kung ginatawag naton nga kalamidad. Hindi bala ng tawad nyo bala? Like for example, may sunog, radyo manjo. Kung may sunog, sino ang una nga nag-responde ito? Para sa kinahanglanon sang mga nagkalasunugan nga nagkadto sa mga evacuation center. Hindi bala DSWD? Dala nila na sinako nga bugas, mga noodles, mga sardinas, mga pagkaon, mga food packs gina. Muna pinaka number 1 una nga needs sa nga to sini nga mga pumuluyo radyo manjo nga biktima sa natawag nga kalamidad. Sila lang gid niya mong ang aton sini nga mga barangay hindi na iya pwede makastak sa mga pagkaon da. Kay kabalo ka radyo manjo, hindi mo man niya mapaktan ang ginatawag nga kalamidad. Like for example, radyo manjo. Like for example, matabo abi ang kalamidad radyo manjo mga 10 years after. Jo? Yung mga pagkaon na nakala-expire na, hindi radyo manjo. Sino makaon sila? Ikaw nga buwisit ka nga ninyo ka? Sino makaon sila? Sinong pagkaunon mo sila kung nagkala-expire na? Kag
ang aton nga tagsa ka mga barangay Radyo Manjo, once nga may kalamidad, entitled nga magdeklarar sang ginatawag naton may kasama nga kalamidad. May budget nga ginapain sa barangay para sa ginatawag nga calamity. Tingahan nga mas tax kay mo sa mga pagkaon da, kay anytime pwede ka man makagamit sang imo nga calamity fund halin sa barangay. Buisit ka nga yun di patula ka. Karon timpranuhan ka pa karon makit. Buisit kag animal nga klase ka tao ni si Kuanay. Si Barangay Kapitan Roberto ninyo ay animal gidyang yun ipatuloy. Wala huya gidyan ang pingasan gidyang klase ka Barangay Kapitan eh. Di kay hindi mo na magamit subong nga supposedly. Supposedly ipanagtag na kuntani sa mga tao na. Tianhon mo pa na, taguon mo na da. Umandam ka lang ngayon ipatula ka kung magkalapan os inadira kag magkala-expire ang mga pagkaon nga ina nga hindi ni mo panagtag sa mga pumuluyo kay ilupot ko na tanan-tanan sa sungad mo hasta sa latrasan mong buwisit ka. Yun ipatula kagin wala huya kagin kaklase sa pagkabarangay kapitan. Patrol 774. Ambot kung saan o pa ni sa imbestigaran sa aton nga City Council. Si Vice Mayor Jeffrey Ganson, doon ko pasalig man lang nga imbestigaran nila. Di way magyapon tupahaw. Si Vice Mayor Jeffrey Ganson gahambal nga siling nila imbestigaran nila. Amo man si Councilor Romel Duron. Daw sila nagaplano nga imbestigaran na nila ni kay ipinalo na sa investigasyon. Ining barangay kapitan sang barangay Kalumpang. Nano kamo nahadlo kamo sa kapitan ning animal nga ni? Vice Mayor Jeffrey Ganson, abi ipakita abing imong abilidad. Pakita abing pagka-Ganson mo. Di patula mga klase ni halipay sa nagigad ni nga. Patrol 774. San o nyo pa ni-imbestigaran? Lantawan nyo bala kung ano ginapanghimo sang barangay kapitan sa may barangay Kalumpang o Vice Mayor Jeffrey Ganson? Under ini sa inyo mong pwede ka mo sini magkamatomato sa pag-imbestigar? Nagmatomato ka mo gani imbestigar parte sa More Electric and Power Corporation? Nga ang More Electric and Power Corporation wala man to sang formal nga complaint, wala man to sang formal nga complaint letter nga ginpadala dira sa inyo. Sa may City Council? Tini nga nga way kamo gabatomatos ni. Ngayon ay pagpatawag ning buwisit kag animal kay di patulang nga kasi ka barangay kapitan eh. Patrol 774. Buwisit ning Patrol 774. May kasama susmoy. Patrol 774. Grabe gidya ka. Kaido. Sino sining Sino sining ano man? Amo nagid kamo sila kalampingasan nga klase sa mga opisyal sa Banwa sang barangay. Sa Banwa tama ko sa diin. Amo nagid kamo sila kadamol guya. Grabe na nga komentaryo sa inyo. Amo nagid kamo sina. Lantawan nyo bala may kasama? Ang mga pumuluyo sang barangay Kalumpang. Kita nyo barangay kapitan nyo no paglantaw nyo siya. Daw latrasan ka manok no? Pero ambot ko na nga aton sini nga mga pumuluyo. Ang aton nga mga kauturan nga nagapamati sa aton komentaryo. Kaya kasama, pagkakita nyo sa barangay kapitan nyo guro, duduplaan nyo no? Inga nga hindi yung paghimuon na. Duplain yung buwisit na kay nga politik damol buyaw. Sumirunog ka lang pingasan git. Amo na ning komentaryo sa iya may kasama. Kaginago gyapon. Patrol 774. Sano pa na makalagaw-lagaw ng mga taga? Kasi kung gusto guro ni barangay Kapitan Roberto ninyo. Radyo man Jo? Base mag-abot sa punto nga gusto guro ni barangay Kapitan Roberto ninyo. Hindi sa pag-iakusar, no? Inang way sa may makusar sa iya, way sa may maimbestigar sa iya. Basi bala matak-an bla aton nga makilala aton das bukid bla Radyo Manjo.
Kag magpanaog ka magulo start sa may barangay Kalumpang bla. Patrol 774. Basi bala kung gusto ni barangay Kapitan Roberto ninyo muna. Basi bala matak-an ang aton sini nga mga kauturan. Nga nagahimo mga kasama sa ginatawag nga hustisya sa ilang mga kamot bla. Patrol 774. Sang sobra-sobra na ni nga ginago sang barangay kapitan nga ini. Wala nabot sila may kasama. Nga nagaginago na damol-damol gidya katama guya. Ang guyaya sini may kasama daw salsalo na katama kadamol. Nga bisan sinsilon mo na hindi masyadong madutlan. Kay kon mga hindi ni damol guyani kaglampingasa ning barangay kapitan sa may barangay Santo ninyo sa may barangay Kalumpang ni mga kasama. Laban-laban ni si barangay Kapitan Roberto ninyo ni si Burnok ninyo ni. Mga kasama, dugay na ni Patrol 774. nga nagsabat diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ang ginahimo sang buisit ya ginakomentaryuhan mo di dito sa iban masabat yaw. Dito siya mawakal. Di paano pagkabalo na mo siya kung anong sabat mo kay dito kaya sa iban kang nagadala sining isyo kang nagatalakay sini diri may kasama sa aton sining istasyon. Lantawla kung ano kagagong klase ka kwani ano kagagong klase ka palakat sang panggobyerno ya sini sa may barangay Kalumpang. Hindi man literal ligid nga si barangay kapitan gago kaya nga graduado man na sa pagkaabogado mo. Sa malipot nga sugilanon, ang iya nga pagpalakat sang panggobyerno yun sa barangay, ang patakaran niya da amo ang gago. Naamo na siya. Dantawan nyo lang na kasama. Makon mo pamangkuton mo, tinilan ano ni Kapitan? Damo para sa mga food packs na nga nakalabilintay nga tapos ng ECQ. Nga way mo na mapanagtag sa mga pumuluyo mo kay para na sa ila. Kasi ka paminsan, guro si Kapitan ang buwisit kag animal ka ngayon ipatula ka. Gintinguhaan ini sa ngaton nga mga private sectors, sa ngaton sini nga mga kauturan nga may mga ara-ara, may mga kulokwarta, gintinguhaan nila ini nga mapain sa ila nga pundo kag i-donate sa aton nga gobyerno para sa mga pumuluyo, para sa mga Pilipino, most especially para sa mga Ilonggo. Hindi ni kay kwarta sang syudad, hindi ni kay kwarta mo nga buwisit kang animal ka. Kwarta sa mga private sectors ini. Donasyon ina sang aton nga mga pumuluyo. Gindonar ina para ipakaon sa iyang isig kapareho. Ay for example, ako radyo man Jo, nagdonar ako sang akon nga nagdonar ako sa syudad. Kay gusto ko pakaunon ang akon nga isig kapareho nga ara gistar sa amo nga mga barangay. Nagapati ikaw nga nakabulig kasi imo nga isig kapareho sa imo kasi Mario, sa imo kasi Manwa. Nagapati ka nga nakabulig kay tinagdonar ka na. Katapusan gintago sang buwisit nga klase ka kapitan sang barangay Kalumpango. Ano pa matyagan mo imon ang gago-gago ka? Ano pa matyagan mo Kapitan Roberto ninyo imo na? Kumo kay ikaw ang barangay kapitan, nagapinagusto ka lang? Pamatyagan mo imo na ikaw tag-iya sina kay gindonar sa ginapagi si imo? May guro kwanta ni reaksyon na nga to sini nga mga ilabi na gina nga to sini nga mga private sectors may kasama nga nagdonar sang ila sini nga mga galing kating kalabanan sini sa ila actually radyo manjo way man gani ka pakilala mo ini man gusto bla nga ipalayagin das kahanginan mga ngalan nila nga nag-donate sila ba radyo manjo amo ni sila ka mga pilantropo supposedly pero buisit kag animal klase ka barangay kapitan sang barangay san Kalumpang amo gid ni ang lampingasan. Patrol 774. Pamatyagan niya siguro ya iya na yang kwan iya na ya ang mga pagkaon nga nagagin pangtago ya na abiyay siyang tag-iya kita mo kahaslo. Patrol 774. Ay nga sa yun di patulad ka. Ginahagan-hagan ko lang subong ang akon nga kaugalingon hindi ko na mamirsa tulo-todo radyo man Jo. Kwan pa lang ni. Actually, Kapitan mo, no plan ni pagkukomentaryo. Headlines plan gani ni. Radyo man Jo, no? Headlines plan gani ni way pagkukomentaryo Headlines pa lang ini may kasama. Borno, kulata karong pagbalik ko. Patrol 774. Introduction plan ni.
Headlines planning damol guya ka ngayon ipatula ka. Patrol 774. Latawa ba? Ano pa matyagan niya sinisang mga pagkaon na nga suposili nga ipanghatag sa mga pumulo. Siya guro pag iya matyagyay. Kay kumo nga turnover sa iya sa aton nga syudad. Gindunar ginhawa sa iban nga ginhawa sa aton nga mga pumuluyo nga mga nagdonar sina. Nga ipagwa sa ilang nga pundo para nga idonar sa aton nga syudad para ipanagtag sa ilang sa ilang nga mga kasimaryo para nga makakaon ila binigyan ng aton nga mga pumuluyo nga mga pigado dira sa may barangay Kalumpang. Ang iyaya sang iban nga mga barangay Radyo Manjo ubos-ubos gidya panagtag. Ang iban niya ubos-ubos siya panagtag. Magluwas gid lang sa iban nga mga barangay nga mga rakiter kagin rakit nila kagin dalan na sa ila balay. May ara man mong may ganansya man. Iban gani kuno dumati ko nagabaligya na sang kwan. Nagabaligya na sang grocery silang mga barangay official sing nagabaligya kang grocery. Patrol 774. Pero yung mga kasama, ang iya ni barangay Kapitan Burnok ninyo, wayaman gin baligya, wayaman gin dalas balaya, gintago yung mga kasama dira sa may barangay daycare center. Pero wala iya pagpanagtag sa iya nga mga pumuluyo, most especially ang mga taga-Suna Uno. Kaya mga taga-Suna Uno, kilala magkasama nga naga-question permi kano hindi konforme sa iya nga patakaran sang iya nga panggobyerno dira sa may barangay Kalumpang mga kasama. Amo na sang rason. Patrol 774. Di pamangkuton siya kung nga tapos ng ECQ, tapos ng community quarantine, enhanced community quarantine nga may ara pa nga mga pundo na nga may mga pagkaon para may mga food packs pa na. Sabat kaya nga tiganay kuno para sa kwan, itiganay kuno para sa kalamite. Aga paabot-abot ka nga iguon ka na sa kalamite. Ano bot mo silingon man? May ara man niya calamity fund ang barangay, pwede mo na iya magamit yung Radyo Manjo kung may calamity, ganun, hindi bla? May calamity fund ya automatic ang barangay. Anaton nga syudad ni kung may kalamidad nga, kamulang ang barangay may igo kung may kalamidad. Kung may kalamidad, ya may ara na yan nga. May ara na yan nga. Calamity fund ang aton nga mga barangay, ang aton nga syudad. Tinga nga ihanda mo na kayo nakapertinisir na niya sa lain nga pamaagi. Hindi na ya para sa kalamite. Para na ya sa mga pumuluyo naton. Nga naigo sang pandemic, bago kayo nagutuman. Gawin mo na pa ipanagtag. Anhon mo, ano plano mo sina papanuson? Ano plano mo sina kwan? Ano pa siniyo? Ipa-expire? Pa-expiron? Magkala-expire gani ina ang mga food packs nga ina. Nga hindi mapuslan ang nabi sina ipangdasok ang iban sa baba mo, ang iban ipangdasok sa latrasan mo! Patula ka krama! Patrol 774. Tingas, Patrol 774. Patrol 774. Saka ugot-ugot Patrol 774. palusot ka pa ngayon patula ka karon ma. Patrol 774. May guro patsimpuhan ta guro ni nga pamasyar to sa may barangay Kalumpang. Patrol 774. Ano ba'y mahimo ta siniman? Ano abi kay nga aton sining nga mga opisyal diri sa syudad may kasama. Ilabi na gid ang city council. Daway man ga aksyon sini mo nga pagasagsag batasan sa mga buwisit ka mga animal nga mga barangay kapitan ni pareho sa kay barangay kapitan Roberto ninyo. Di mo na gani, kung kapamati dira supposedly dapat si Vice Mayor Jeffrey Ganson abi i-initiate na ini. Sing san-o pa nga hambal nyo, nga nagaplano ka mo nga, nagaplano ka mo nga imbestigaran ini.
si Barangay Kapitan Roberto Ninyo. Kung hindi madala magkasama sa kay Mayor Jerry Triñas, dabi pagbulumando man. Sa pagkamatuod lang magkasama. Ang aton sini nga pagsaludar sa kay Mayor Jerry Triñas, parte sa iya nga paghandol sa sining COVID-19 nga ini magkasama. Mayugid kay wala ya ginapabayan ang iya nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Kon parte sa paghandol magkasama sang coronavirus nga ini nga maglapta diri sa aton masyado sa syudad sa Iloilo. Ayos gid. Pero hindi bala mayor nga ining ginpanagtag nimo nga mga pagkaon nga ini sa mga barangay para sa aton nga mga pumuluyo ini tanan-tanan? Kag kung nga nga nagpanagtag kita sa mga pagkaon sa mga barangay, ina tungod sa aton nga pamaagi para nga hindi magutuman ang aton nga mga pumuluyo. Bangod kay naapektuhan sila sang pandemic naton nga coronavirus. Di bala amo na? Ti nasakop ini sang imo programa, Mayoro. Sakop ini sang imo nga pamaagi kung paano mapauntak ang paglapta sang coronavirus diri sa syudad sa Iloilo. Sakop ni sa imo nga programa ining pagpanagtag sa mga pagkaon nga ini. Ti pabayaan mo lang nga ginamo ni kag ginago nga ginhimo sang barangay kapitan mo to sa may barangay Kalumpang. Ano ka, Mayor, nahadlok ka sa kay Barangay Kapitan Roberto Ninyo? O nahadlok ka sa tanan nga mga Barangay Kapitan? Ano pa? Ang tanan nagadayaw sa imo, may kang tanan sa imo nga pagka-responsibilidad, pagka-responsable sa imo sini nga ginhimo nga pagpangita sa ideya kung paano naton mapahinay or mapauntat kag paano naton mapunggan ang paglapta sang coronavirus diri sa aton nga syudad. Pwede ikaw madayaw, pero kung parte na gani sa involved, gawas ka nga involved na gani ang mga barangay kapitan, Yunis ni garapon ni Santissima Mayor Jerry Triñas, nagakurog ang imo atay, nagakurog ang imo nga kasudlan. Kung parte na gani sa isyo sang mga barangay kapitan, way kagidya ga ulo intra, dahipos kagidya. Di, paano na karon abi man? Nga kung parte gani sa problema sa mga barangay, ni nga, way gidya tupayaw, na way kagidya hipos kay mo ya Mayor man. Amo man si Vice Mayor Jeffrey Ganson, may obligasyon man kabudi. Isalo yun ni obligaron. Hindi yun na paghulata nga malabot sa punto nga kamo pang mabakulan di. Kay daw kaniga sobra-sobra na ni si Roberto Ninyo gasagsag batasan sang buwisit siya nga ni. Sa yun ni patulay nga ni. Gasagsag batasan niya kay ginapabayaan nyo. Kay ginapatumbayaan nyo. Ginapawalaan nyo. Patrol 774. Laway man nga sa subong gusto naton ginatugyan tani sa inyo kay may mga obligasyon kamo, may mga poder kamo sa ato sini nga City Council, may poder kamo sa aton mga kasama nga mayor, may poder ka nga pahilabtan ini. Hindi nyo na paglaputa pa sa punto nga subong kamo ang ginadistinguer ko, City Council Vice Mayor Jeffrey Ganson na mo nagapamuno, Mayor Jerry Triñas, ikaw ang amay-amay sang bilog na syudad under si mong barangay nga ini. Kamo pasubong ang ginadangpan sang mga pumuluyo. Ang halos mga taga-barangay Kalumpang sa inyo subong nagahangla kung ano ang inyo nga mahimo dire para nga mahatagan sang disiplina ining animal nga klase kakapitan nga ini. Kamo ang ginahangla sa mga taga-barangay Kalumpang, Vice Mayor Jeffrey Ganson and City Council. Mayor Jerry Triñas and bilog nga syudad sa Iloilo. Kamo ang ginahangla subong sa mga taga-barangay Kalumpang. Hindi nyo gani ni Gyapon mahatagan sang pagtamod,
kag magpawala na kamugyapon nga ini, hindi nyo na paghulata nga mga ayo kami bulig, nga mga pumuruyo, most especially ang mga taga-barangay Kalumpang, mga ayo bulig to sa mga taga-bukid. Patrol 774. Hindi nyo na paghulata nga muna. Patrol 774. Sobra-sobra na ning ginago sang barangay kapitan nga ini. Daw sa wala ng siya. May style pa sa nga pamahog-pahog. Mag-uyat-uyat ka mga pusilya, pabutang-butang sa Facebook ka may mga pusil ang buwisit ya. Mainit ka ko na mga pusil ko na ipalamon ko na simo ko mga bala nga na karon tag isa-isa. Buwisit ka karon ma. Patrol 774. Pakita-kita sa imo nga. Sa imo nga mga pusil kay butang na sa Facebook kag ipakita-kita na. Kasarang kay karon nga yun patula ka karon ma. So, hindi na paghulata Mayor Jerry Triñas, Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag City Council, hindi nyo na paghulata nga mga ayo bulik ang mga pumuluyok sa iban nga mga tao. Kay basi balakon, matak-an na sila kahulat, kag matak-an na sila sang hangla. Daw halos nagasalig ang mga taga-barangay Kalumpang Subong sa aksyon sang City Council nga ginapamunuan ni Vice Mayor Jeffrey Ganson. Kag ni Mayor Jerry Triñas, inyo gini obligasyon subong na mahatagan mga kasama sang disiplina ning animal yung nga kapitan nga ini nga daw sa wala lang sa inyo nga ginapawalaan nyo ni. Ano kamo nahadlok kamo sa kay Roberto ninyo? Nahadlok kamo sa iya posel tong 4 kabilog nga gina-post sa Facebook ya? Nahadlok kamo sa mga bala nga ginbutang niya sa yahong-yahong? Nagin-post sa Facebook ya? Pinalamon ko pa na siya karon. Patrol 774. Amo na ginakahadlokan nyo? O base ko nahadlok kamo kay base kon madala? Kung maguba ang inyong political career, base kung hindi kamo pagsuportahon ni Bornok ninyo sa masunod nga eleksyon. Amo na guro ang rason kung nga nahadlok kamo siya magtandog. Man mga botante da sobra ta 8,000 na mga 10,000 gani kuno mo. Ang mga botante dira magkasama sa may barangay Kalumpang nga daan. Tiyama ko mo na amo na kanamo ang mga botante. Yun, istigan ako natin sima. Amo na kanamo sa mga botante nga hindi makaboto sa inyo. Amo na kunaan nga nahadlok kamo magtandog sa iya. Tungod sina. Patrol 774. Hindi nyo pag-abuta sa punto nga sa ulihin. Maglabot na mga kasama sa pinakainit nga sitwasyon ang mga taga-barangay Kalumpang. May hangganan ang mga taga-barangay Kalumpang, ang mga Ilo-Ilonganon. May hangganan. May boiling point ni sila kung saan o malabot sa punto nga magbukal kag magindakal ang ila sini nga mga dugo. Kasi wala magabot sa punto masubrahan ka kag inang mag-indakal ang dugo na nila bla kag hindi na sila kapugong. Bahala ka muna. Patrol 774. Sa liwat ginapangabay naton kung pwede. Sa kay Mayor Jerry Triñas, aksyonin nyo ni. Kay Vice Mayor Jeffrey Ganson and City Council, aksyonin nyo ni. Hindi nyo pagani maaksyonan ini, Radyo Manjo, base ko maabot sa punto nga magdalagan ang mga taga-barangay Kalumpang sa iban nga mga sektor kag magpangayo bulig. Kaluluoy gidi si Bornok nyo ninyo. Base kung kasalig bla si Bornok bla. Bornok, hinugay kasalig sang batasan mo na ngayon ipatula ka. Patrol 774. Hindi pa saligi ang pagkaginago mo da. Kay gabukal dugo kusbong si imo. Basi masubrahan bla kabukal ang dugo namon bla. Mayo lang gani kay pirmi lang ko gainom Evergreen Ibal Capsule. Mayo lang gani kay humaling kagaina pag antes ko magkadto di. Naglamon gi ko sang duwa ka kapsula sang Evergreen Ibal Capsule. Ano pa bisan magbukal ang dugo kung ngayon ipatula ka? Huwag ka alalawas. Huwag ka sululubra. Bangol may kasama kay ginabalan sang Evergreen Ibal Capsule. Kay kung wala lang ni sang Evergreen Ibal Capsule,
Base may posibilidad nga iningalan mo ni, sinulat ko ni sa papel kagin bunok-bunok nga buisit ka ngayon di patula ka. Yo? Para nga sulaton ko ni ngalan ni Burnok ni sa papel kag tuduhan nga bunok mo. Patrol 774. Sulaton mo din sa bullpen, bla. Sulaton mo din sa bullpen ngalan niya Burnok ninyo kag tuduhan nga saksak mo para nga mabalaan ng di patula ka karon ma. Patrol 774. Gabukal dugo ko. May lagani kainom ko sang Evergreen Ibal Capsule Radyo Manjo. May ko inom Evergreen Ibal Capsule ano na lang ayahan man. Patrol 774. Amula ni permi nga aton nga kuan mo. Amo ni nga aton nga papadula sang high blood. Patrol 774. Ulugot. Basi bala kun matakan bala mga taga-barangay Kalumpang pag sumaka sa bukid bala kung magpangayo bulig bala maghambal nga bulig-buligi man kami abida yung pagulat-ulatan nga may mag-star nga mga taga-bukid sa may barangay Kalumpang. Patrol 774. Oras na ton may kasama nakalabor kita sa 32 minutos na or 37 minutos na nakaligat sa alas 10. Diri sa ato sila nga pangalagad mga kasama, no? Samtang sa iban pa naton nga magabalita, ikaduha naton nga headlines lang to. Ikaduha naton headlines. Ikaduha ta nga headlines may kasama. O barangay kapitan gyapon niyo. Barangay Kapitan Dorote Paes mga kasama nag-resign sa pagka-Liga President sa Banwasang Dumangas matapos nga nangin Liga President sang probinsya. Kikita nyo pa yun, ari pa yun ang numero 1 kabaghak nga klase ka barangay kapitan. Conforme ano kabaghak sang barangay kapitan sang barangay Kalumpang, ari may kasama, mas baghak pag nga barangay kapitan pagin. Patrol 774. Kailan tawaan nyo bala? Nagabatag isyo sa iya. Amo na kun nga anga. Amo nang rason, kag amo na siya, makasama ang resulta. Kung bangod siya, wala ka nagasabat. Amo ni siyang resulta, bangod kay nagpawala, ka bangod kay nagpanago, ka bangod kay wala ka nagasabat. Amo na ni siyang resulta, Barangay Kapitan Dorote Duray Paes. Abi mo kun nga Patrol 774. nakita naman liwat yung nasiplatan naman ang katunto mo. Ari may kasama ulang tawan nyo bala. Si Barangay Kapitan Dorote Duray Paes, kundi Barangay Kapitan siya. Sang Barangay Kapitan sa Radyo Manjo, sang Barangay Balabag sa Banwasang Dumangas. So, sang nagbarangay kapitan siya sang barangay Balabag, kundi siyempre naghiwat na yon sang ginatawag Radyo Manjo. Naghiwat na yon sang ginatawag nga Liga ng mga Barangay Eleksyon sa kada banwa. Tinagdaog si Barangay Kapitan Dorote Duray Paes bilang Liga President sang barangay sa Banwasang Dumangas. Sa malipot nga sugilanon, ex officio member siya kay Barangay Kapitan siya nga nagdaog sang barangay o Liga President sang Banwasang Dumangas. Now karon, ang tanan-tanan nga mga barangay kapitan nga mga nagdalaog sa ila banwa bilang Liga ng mga Barangay President, lunsay na sila tanan-tanan mga ex-officio members. Bot silingon, mga municipal councilor na ina sila. So, amo ini sila ang entitled sa pagpapili bilang Liga ng mga President sa bilog nga probinsya kay mga ex-officio members na ni sila. So, amo ina sa malipot na sugilanon
amo ina ang ticket, no? Ang ticket nila, ang pasis nila, ang ilang nga pagkaliga president sa ilang nga banwa, amo na ang pasis nila para makadalagan bilang liga president sang bilog na probinsya. Kung hindi ka liga president sa inyong nga banwa, hindi ka entitled nga magpapili sa pagka liga president sa bilog na probinsya. Ang natabo yung mga kasama sa may banwa sang Dumangas, Moriones di Garapon ni Santissima. Ang natabo sa may banwa sang Dumangas, kundi liga president may kasama si Dorothy Paes. Ang ginhimo yan ni Dorothy Paes, kundi dagan sa pagka-presidente, kay man nga, bata-bata sa may kasama ni Unal Gules, si Unal Gules ang nagpresentar sa iya nga magdagan bilang presidente sang liga ng mga barangay sa probinsya. Sa suporta man sang big time nila nga mga politiko nagakapot sang bilog nga 4th district amo ina ang nagasuporta. So karon nagdaog na siya bilang liga president sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Nagdaog siya bilang liga president. So ex officio member naman sa liwat, mga kasama kay nangin board member na siya bangod kay nagdaog siya bilang liga president. Ang ginhimo sang baghak na klase ka barangay kapitan nga si Duray, wala iya pa masabat ang problema yan sa iya nga opisina. Ang ining ghost project, ining ghost employee niya may bag-o na maliwat ka nagsampahong isyo siyaw. Ang ginhimo iya sang baghak nga ining nga klase sang barangay kapitan. Sabi mo ko na no radyo manjo. Ang ginhimo iya mga kasama, Moriones di Garapon ni Santissima. Nag-resign saya sa pagka-barangay or liga president sa may Banwasang Dumangas. Kag may nagbulos sa iyaya. May nagbulos sa iyaya nga barangay kapitan bilang liga president sang iya nga barangay mga kasama. May nagbulos siya bilang liga president silang Vanuatu. Aryo, sino ang nagbulos bilang liga president sa ilang nga banwa, mga kasama? Ari sa mga kasama, si barangay kapitan Ruben Talon sang barangay Pagdugi. Amo subong niya ang nagapungko bilang ABC President or Association of Barangay Captains sang Banwasang Dumangas. Naga-attend man ini si Kapitan Ruben Talon, mga kasama, naga-attend man sa sesyon sa sangguniang bayan sa may Banwasang Dumangas. Mga kasama, sa malipot na sugilanon, siya ang nagbulos bilang liga president sa Banwasang Dumangas. Inay si barangay kapitan Ruben Talon, mga kasama, siya. Kaya ang pag-insindeya ni barangay kapitan Dorothy Paes, bangod kay nag-board member na siya, bangod kay nagsaka na siya sa ibabaw, nga nag-board member na siya, mga kasama, hindi na siya dapat magliga president sang Banwasang Dumangas. Patrol 774. Natawa niyo may kasama kung ano ba? Kung ano natabo, sus Moriones di Garapon di Santissima nga klase. Puwerte gidya nga abilidad mo. Kag nagpasugot man si Mayor Unal Gules, nagpasugot man ang Vice Mayor sang Banwasang Dumangas. Why sang mga abogado kag wala sa mga maalam da sa may Banwasang Dumangas? Nga nakasaway abi sa kay board
member Dorothy Paes sa kay Duray? Nga maghambal ngo'y Duray? Hindi kaya mag-resign diri sa pagka-barangay ka sa pagka-vice president mo sa Dumangas? Kay kung mag-resign ka diri, laban-laban, hindi ka na pwede nga mangin ex-officio member sang sangguniang panlalawigan. Bangod kay ang imo nga ticket, ang imo nga pases, kung nga nangin Liga President ka sang bilog nga probinsya, bangod kay Liga President ka di sa may banwasang Dumangas. Tapos ang ginhimo nila mga kasama, si Barangay Kapitan Ruben Talon sang Barangay Pagdugi, amoya ang ginpapungko nila bilang Liga President sang banwasang Dumangas. Nag-a-attend ba saya mga kasama sa sesyon? Sang banwasang Dumangas kada sesyon sa regular nga sesyon? Si Duraya way ka duty tos banwasang Dumangas mag-sesyon. Dapat supposedly kada sesyon sa Dumangas tos banwa ma-sesyon man to siya. Ma-attend na to siya kasi siyang Liga President sang banwasang Dumangas. Ang ginimo ya, hinatag ito ya sa kay Barangay Kapitan Ruben Talon. Si Barangay Kapitan Ruben Talon subong among Liga President sang banwasang Dumangas. Na-attend ban saya sa sesyon sa sangguniang bayan. Ay kanamiton nga klase na bilidaran ka mo! Yun di kanggaro, yun di patula, wala sang tupo nga klase. Anak sang buaya nga puti na kabarong mo. Muryonis di garapon ni Santisima Santimoson. Anak sang buaya nga naga-barong. Patrol 774. Na makita mo sa may banwa kung sa munisipyo. Patrol 774. Ano nga klase nga abilidad ni Duray, no? Pwerte nga abilidad sang tunta. Patrol 774. Apa man ko tonta sila may kasama ang Department of Interior and Local Government. Patrol 774. Paman ko tonta ang DILGB kung pwede. Abiya ang pamatyagan guro yan ni Kwan ni Barangay Kapitan Duray Paes, feeling board member na gini sa gali iya pamatyagan niya. Feeling ira ka ngayon ipatula ka karon ba? Patrol 774. Pareho na ka mo ni Burnok ninyo, mga feeling iro ka mga feeling ira. Patrol 774. Tawa niyo ba? Pilinaran ni Dibla? Sus Moriones ni garapon ni Santisima, Ang feeling gidya gali mga kasama, no? Ang feeling gali yan ni Barangay Kapitan Dorothy Paes, no? Ang feeling yan ni ang feeling yan ni Chay Duray, abi mo ko na, ang feeling ni Chay Duray nga pure na gid saya nga board member. Feeling niya nga board member na gid saya. Di ba? Kaya nga, nag-resign saya sa pagka vice president sang banwasang Dumangas. Subot silingon board member na gid saya. Ay, saka na to siya sa baba. Board member na kuya. Animal ka. Hindi ka pwede ka board member nga buisit ka kung why ka nag-vice president sang Dumangas. Patrol 774. Ang bot na aasta subong mga kasama, wala gid kita kabati sang tingog kag statement sang miyembro sang Association of Barangay Captains sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Ang ila Vice Presidente nga si Wangyo Salcido, sarado ang bibig. Ang inyo nga mga board of directors, kamusta? Daway ka mo ga wakal-wakal, daway ka mo ga hililipos, kamu daway ka mo ga huruhambalaw. Ano tabo? Patrol 774. Babayaan nyo lang ning ginago ni Duray? Ay, hindi gali ginago. Babae gali ni saya. Patrol 774. Babayaan nyo lang hinaslo ni Duray, ne? Sa kay Mayor Onal Gules na pinabayaan mo niyaw? Ano ni? Patrol 774. Ginhuloipsan nyo lang sus Moriones ni Garapon. Kitain mo lang na,
Laban-laban may kasama. Kita nyo gid lang na. Kung sa mas timprano pa lang daan, nag-explain na ganaan si Duray, may kangtanan sinisang reklamo sa ginatawag nga ghost employee sa iya nga involved ang iya nga opisina. Kung nag-explain na ni siya tanan-tanan, laban-laban, waay pa ni madiskubrihan. Waay gid ni mabalaan nga ang nagapungko gali may kasama sa pagkasanggunian. Bayan bilang ABC President, bilang ex-officio member naman liwat sang Banwasan Dumangas. Hindi ya si Duray, kundi si Barangay Kapitan Ruben Talon sang Banwasan o sang Barangay Pandugi. Siya naman to yan. Patrol 774. Duwa ang ABC President may kasama sang Banwasan Dumangas. Pero subong isa man gyapon si Duray may kasama, hindi na siya ABC President. Sa malipot na sugilanon, kay nag-resign si Barangay Kapitan Duray. Dorote, Pais mga kasama. Sa pagka-ABC President sa Banwasan Dumangas, hindi na siya qualified nga bilang board member o kon ex-officio member sang probinsya sang Iloilo. Pwede na siya naton mapahalin kang mapakakas. Kay nga, so officially, hindi kay mo barangay kapitan, hindi kay mo ABC President sang Banwasan Dumangas. Officially, waay ka na imo. Kay nag-resign ka na imo ya sa pagka-ABC President. Hindi ka na entitled nga magpapili bilang barangay. Hindi ka na entitled nga magpapili bilang barangay. Or barangay o bilang ABC Presidente sang bilog na probinsya sa Iloilo. Kaya hindi ka naman ABC President sang Banwasan Dumangas. Kaya ang pasis mo na nga makapapili ka sa pagka-barangay o sa pagka-ABC President sa bilog na probinsya, ang imo nga pagka-ABC President sa Banwa mo, di ka nag-resign ka na. Buot silingon ordinaryo ka na lang imo yung nga barangay kapitan sang barangay Balabag. Ordinary ka na nga barangay kapitan sang barangay Balabag subong. Dapat si barangay kapitan Wangyo Salcido iporsige nyo ni nga kakason sa pagka-ABC President sa probinsya sang Iloilo si Duray Paes kay disqualified na siya nga mangin ABC President sa probinsya sang Iloilo tungod mga kasama kay nag-resign na siya sa pagka-barangay sa pagka-liga President sang barangay sa may Banwasan Dumangas. I-take over mo na ni Wangyo Salcido ang pagka-presidente sa bilhog na probinsya. Patrol 774. Madako tsansa ni Wangyo ni? Wangyo? Madako tsansa mo? Dako tsansa mo nga mangin ABC President sa bilog na probinsya sa Iloilo? I-take over mo ni? Ikaw ang vice presidente sa role of succession. Ikaw sini mangin presidente na kay nag-resign na ganiya si Duray sa pagka-vice president sa Banwasan Dumangas, hindi na sa entitled. Kaya ang pasis siya mo na mong. Kaya nagapungko subong niya sa may Banwasan Dumangas si Ruben Talono. Ga-attend man saya sa regular na sesyon sa Sangguniang Bayan sa Banwasan Dumangas. O siligon, gina-practice siya gidya ang pagka-vice presidente. Kay kung barangay kapitan ka lang na ordinaryo, nga ma-attend kay mo sa regular na sesyon sa Banwasan Dumangas. Kay hindi ka man imo municipal council, why ka man imo na papili sa pagka-konsyal sa Banwa. Ang imo ya barangay kapitan kay mo sa Pandugi, di nga nag-attend ka sa regular na sesyon. It means, ladies and gentlemen, nga practice mga kasama si Ruben Talon bilang ABC President sang Banwasan Dumangas. Now, ano ang matabo? Ang natabo mga kasama nga si Dorote Paes, hindi na sa ABC President. So kung hindi na sa ABC President sa Banwasan Dumangas, ano pang rason nga mag-board member sa probinsya sang Iloilo? Kaya ang pasis siya bilang board member, bilang mag-ABC President sa bilog na probinsya, amo ang pagka-ABC President sa may Banwasan Dumangas. Patrol 774. Pertek sadya, no?
Pertik sadya. Ulang tawon ta ni boss, may kasama kung ano ang alang tawon ta, basi kung may mga legal pa ni, basi kung pwede man ba lang. Pero sa pag-incendi, tanaw mo ni, bisan grade 1, section 51 kasi ni, naka-incendi ka, nga pwede ka lang magpapili sa pagka-board member, sa pagka-ABC president sa probinsya, kung ABC president ka sa imo nga barang mabanwa. Di mga kasama, pwede ba na inangat kung ABC president ka sa banwa, kay nagdaog ka na bilang ABC president sa probinsya, marisan ka sa banwa mo? Radyo man na, Jo? Pwede ba na ina? Sa diin ini? Sa diin ini nga layi? Sa diin ini nga kasuguan? Nga pwede ina? Kung mag-amo na mo Yunus ni Grapon, perti kahapos-hapos, radyo man, Jo, mag-board member, mag-amo na eh. Kung mag-amo sila nga butang, nga pwede malanggali, ang imoon ko radyo man, Jo, mo niyo? Mapapili ko barangay kapitan sa isa ka barangay sa Banwa. Pagkatapos pagdaog ko bilang barangay kapitan, mga luyag ko sa tanan-tanan nga mga barangay kapitan, Jo. Kagambalon nga, be, himuan nyo ko nga ABC president sa may Banwata. Kay pagdaog ko bilang ABC president sa Banwata, madalagan ako ABC president sa bilog nga probinsya, tapos kamo bulos sa akon di sa Banwa. Kay kung mag-board member na ko, kamo na ya bulos di sa Banwata, kay ma-resign ako, automatic, board member na ko ya. So, hindi masyado kagasto, Radyo Manjo, hindi bla? Kay kung magpapili ka, regular nga board member, Radyo Manjo, pwerte kagasto, makon mo sa isa ka distrito, ma-board member ka, damo pa kontra mo. Pero, kung mag-board member ka lang nga mag-officio member ka, barangay kapitan lang yan, Radyo Manjo, ang imo nga kuwanon mo, ang imo nga iskuhiron. Ti pila man lang kabilog, barangay kapitan, dres bilog nga probinsya, nga ABC president, 43, dala ang Pasig City, 42 ka Banwa, kag isa ka Pasig City mo. So may kasama, 43 lang yung ka barangay, imo nga kuwanon, ang imo nga panguriagan. Pero kung magpapili ka board member nga regular sa bilog na probinsya, damo-damo ka pa nga tao kantuan, damo-damo ka pa sa pagkampanyahan, wala swerte kung hindi ka mataypan sa mga pumuruyo, hindi ka magdaog bilang board member. Pero kung mag-amo ni may kasama nga, pwede malanggali nga kung board member ka na, nga nagdaog ka na bilang ABC president, resign ka na dito sa imo nga Banwa bilang ABC president, kay feeling ka na nga board member ka, ay, sa ka na miton nga kasi ka pamaagi magamon eh. Nami-nami eh. Ay ka, yung Yunis, tiga na po dyan, feeling ira ka nga, duray ka karon ma. Feeling ira ka, ang pag-incendi mo, kung garingon mo, board member ka na git imo ya. Feeling ira ka git imo ya. Pariho ka mo, ni barangay kapitan, ni barangay kapitan Bornok ninyo nga mga feelingiro ka mga feelingira. Abi nyo star of the night kamo kung sa mga dancer pa. Pero karami pa. Patrol 774. Sa mga dancer da sa mga gasaw-saw ng gamo amon na blaw. Daw star of the night kamo. Patrol 774. Ay kanami pangpungko yun nga klasik mga tao. Patrol 774. Kinakadlaw ko ng kaugot ko. Patrol 774. Kanamit niya mas shortcut. Madagan ka, may plano, gali si Dorothy Paes ka mag-board member. Gin-shortcut niyang iya ka pagka-board member ba? Barangay kapitan lang ang kwan niya, ang katapat niya. Barangay kapitan lang. Makon mo sa 40, sa bilog na probinsya, 43 malang ni tanan ka mga ibisi president mo. Di 42 panguriagan mo, kay ikaw ya, ti ibisi president ka mas Banwa mo. Botsilingon ng imo panguriagan, 42 lang ka barangay kapitan. Ti sa 42 ka mga barangay kapitan da, makakuha ka lang magkasama 21 o 22. Makakuha ka lang 22 ka mga butante nga mga barangay kapitan. Piho na daw ka na bilang barangay president or ibisi president sa bilog nga probinsya. Kakuha ka lang 22 ka boto. Di ba Radyo Manjo? Yamakon mo na 22 ka boto ne. Kayang-kaya may kasama, hindi ba? Nan shortcut ka
katama. Sus mo yun. Perti ka alam kay... Ano man? Alam si Duray o kun mango. Alaman ko si Duray, no? Basta maamo sila burnok ninyo, no? Ang mga maalam kasi, mga alam sa katuntuhan. Ang mga yun di patulak mo, ma. Ha? Alam sa katuntuhan ang mga animal nila kita. Ha? Hindi mo man ni sila pasibangdan nga nag-inom sila sang Evergreen Ibal Capsule radyo manjo. Kaya kung nag-ilinom ni sila sang Evergreen Ibal Capsule, tatod ko nga ang kaalam nila ara sa karaydan. Hindi kaya ang kaalam nila ara radyo manjo sa katuntuhan. Laban-laban so po silang kaalam nila sini dapat ara ya sa karaydan kung Evergreen Ibal Capsule na inom sa mga buwisit nila nga ni. Matsakoy na inom nila guro ni kwanay. Hilo. Ita mong katuntuhan, basi kung dugo ni Satanas nang ginainom sa mga yun patula nila nga ni. Amo ni kung naangan na may pagka-Satanas ang ila sining mga batasa, no? Patrol 774. Ay good news gali sa aton nga mga tagparmati sa aton nga mga kautora, good news. Ang Evergreen Ibal Capsule, mabakal nyo na sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Tanan-tanan nga mga barangay, tanan-tanan nga mga banwa, mga kasama, tanan nga mga butika sa mga banwa-banwa sa bilog nga, probinsya, kag Western Visayas, of course, no? Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, Patrol kag 774. probinsya, kag syudad sang Iloilo, pwede nyo na mabakal makasama ang Evergreen Ibal Capsule. Sa mga taga Negros Occidental, hulat-hulat na kamuda. Kaya inaplasta naman makasama, makatabok na sa inyo, dugang ang Evergreen. Pero may mga bilin pa man kuno, pwede ka mo dira, pwede ka mo dira makakwan, pwede ka mo dira makabakal. Kasi may harap pa man nabilin sa tanan nga mga outlet sang Sincere Drugstore dira sa may probinsya sang Negros Occidental sa Bacolod City. Evergreen Ibal Capsule. Pero kung may mga problema kamo sa lawas nyo, like for example, may ginabatyag kamo sa inyo kaugalingon, nga kinahanglanon nyo advice sang mga naturopath practitioner, no? Mas-share kamo to sa may RCL Alternative and Health Food Center. Kaya may ara na sila dira nga mga naturopath practitioner. Ini sila radyo manjo, ining mga naturopath practitioners nga ini, amo ni sila ang nakaintindi kag makahibalo sa paghatag sa inyo sang tanan-tanan nga mga complementary medicine. Inang kampiyon makasama nga mga herbal medicine para nga madasig mag-ayo nga aton ginabatyag nga mga balatian. Like for example, may ara kamo nga diabetes, may ara kamo nga inang arthritis, inang mga gouty arthritis, blani gahabok na siya mo. Mga high blood, kung ano pag nga klase sa mga balatian, mas-share ka mo sa may RCL Alternative and Health Food Center, mga kasama kay may ara na sila dira sa ginatawag nga program of supplementation. May cleansing program sila plus program of supplementation para madasig mag-ayo nga aton mga balatian. Abi nyo, mabudlay makasama nga mag-inom kita sang bulong nga mag-inom na tudo nga inom nga wala naton ma-cleansing ang lawas ta kay nga gabalik-balik man na gyapon balatian ta. Ang himuon naton ginahimo dira sang RCL Alternative and Health Food Center, no? Gina-cleansing kamo anay, bo silon pagwaon anay ang tanan-tanan nga mga higko sa lawas ta, acid, toxin, tanan ginapagwa na da, sobra nga sugar, tanan ginapagwa. Pag-ubo siya pagwa makasama, amo pag-inom sang mga ining supplement o kung ginatawag naton nga complementary medicine. Amo pag-inom ta, ti kundi dasig siya mag-epekto sa lawas ta, maayo gi kita nga maayo kita kay ang tanan-tanan nga mga hilo sa lawas ta ginpagwa na to. Bo silong gintinluan na aton dugo gintinluan na lawas ta. So kung tinlo ang dugo ta, tinlo ang lawas ta, kundi hapos bulngon, hapos itreat sang mga complementary medicine nga wala sang side effects. Amo nang nami. Kay basta complementary medicine, wala iya makasama sang side effects. Hindi ba? So tilawin nyo makasama nga magamit sang Evergreen Ibal Capsule kag magpadulong sa may RCL Alternative and Health Food Center kung gusto nyo ang nami mga kasama nga mga advice may kangtanan sa
complementary medicine and most especially ang ila sini nga program of supplementation. Kung may pamangkot kamo dugang text or call sa 0910-126-4595. 0910-126-4595. Patrol 774. Ayos! O, sige ka mga arikisonda, damo may nag-text dito sa niya, John. Basta gani magkomentaryo kada kay Bornok kag kay Dorote, gapanuros ko sila daw ginarikis sila parang ato lawas na sa mga tinaga mo. Tapos malang na. Kung daw ginarikis sila nga daw matyaga daw parang ato lawas nila, no? Ang imuon nyo, mga kasama, gamit kamo sang guava with tea tree soap. Kaya ang guava with tea tree soap, mga kasama, amon isang pinakadabes, amon pinakadami para sa aton nga mga arikis, para sa aton nga mga skin diseases, mga disipula, inang mga kuanbla, mga kutob sa mga arikingking nyo da. Tanan-tanan magkasama nga mga skin diseases, alap apunggon, ginadula ini mga kasama sang guava with tea tree soap. Kung puti ka, mas labi na gid nga manginhamis kag maputi pagid ang imo nga panit. Pero kung moreno ka o kung morena ka, mangin mapino ang inyong supat mga kasama. Gamit kita mga kasama sang guava with tea tree soap, bakla nyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Patrol 774. Oras na ton mga kasama, nakalabor kita sa 8 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Mga pita na ibla. Pampagana sa duwa ka mga kapitan, be. Kanamiton sang kape ko. Medyo bulubugnaw na pero namit gapon, para mag-relax ka na sa kay Duray. Chay Duray. Para mag-relax ka, kape ka sang kape nga ginakape ko, ariyo. Mga kasama, Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix, may reishi mushroom extract, may mangosteen fruit extract, plus may vitamin D3. May kape ka na, may vitamin D3 ka pa. At sa aton naman nga mga tagparmati, sa aton nga mga kauturan, mga kasama nga gusto nyo likaw sa mga big time nga mga balatian, most especially ang cancer, ari may kasama ang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 sa pagtuon sa mga eksperto ng mga scientist sa Estados Unidos, balaan may kasama nga ang tao nga bastante ang dugo sa vitamin D3, dako ang tsansa nga hindi matapikan sang balatian nga kanser. Bangod ang vitamin D3, ginahimo niya, gina-prevent niya nga mag-develop ang cancer cell sa aton nga lawas. Tanan kita magkasama nga tawo, ang aton nga lawas may unod nga daan, may ara nga daan, da steady pulso na dayang cancer cell sa aton nga lawas. Naga-develop lang na siya kung maghina ang aton nga immune system. So amo na sang rason kung nga naga-develop siya. Then why takabalo nga sa ulihi, lala nagali mga kasama ang ginatawag naton nga cancer sa aton nga lawas. So pero kung bastante kita sa vitamin D3, ang aton sini nga lawas mga kasama, maamligan gid ka maproteksyonan kontra sa cancer. So kinanglanon naton ang vitamin D3. Basta vitamin D3 ang paghambalan, mga kasama, no? Inom kita sang Life Extension Vitamin D3. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Ayos, o sige, no? Sa ato sini nga mga tagpalamate, acknowledgement dugay-dugay sa ato sini nga mga viewers. Acknowledgement sa inyo dugay-dugay, dali gid lang kay abi nyo nalipatan ta kamo ba sa pagkadamo-damo. 1.2 ang ato sini nga mga viewers. Patrol 774. 1.2 ang aton nga mga viewers. So sa mga viewers na preparar kamo kay pang isa-isahon ta kamo. Ang iban nga hindi ko mabasahan, bo silingon nakalampas na ang inyo blang nga mensahe, naglampas na hindi ko na mabasahan. So comment lang kamo liwat para nga at least no mabasahan ta kamo, no? Pero antes na sa mga inang hindi masyado makaitsar bala, makapamuhin, tilawin nyo nim kasama ang TCK, ang The Colon King. Ang The Colon King, mga kasama nagaunod ini sang soluble dietary pectin fiber nga maayo para sa colon health. Ang pectin, nagapilit ini sa kolesterol sa aton nga gastrointestinal tract nga ginapahina yang glucose absorption paagi sa pagsiod sang carbohydrates. Ang mga microorganismo sa aton colon, nagabulig ini breakdown sang pectin kag magabuhi ini sang short chain amino acids nga may positibong resulta
kag epekto sa aton nga ikayong lawas. Kapin pa ang TCK may ara nga lemon extract nga nagabulig flush out sang toxin halin sa aton nga atay. Yung atay tani man kasama nagaserbi ini nga importante nga bahin sang filtration system. Rason nga kinanglan naton nga amligan ini pinaagi sa pagdetox gamit man kasama ang TCK o kon the Colon King. Ang TCK amo ni sa pinaka-epektibo nga suplemento for healthy sugar levels, weight loss and immediate constipation relief nga wala nagakutoy aton tiyan, no? For healthy digestion, nutrition and immediate constipation solution, mag TCK available sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Oras naton mga kasama nakalabot kita sa 12 minutos na nakaligad sa alas 11. Mga kasama, no? Ginatamyaw na naton ang aton nga mga viewers, si Teresa Gipo, Gigi Rose Lidis Magayas, Mike Santos, Teresa Gulpo, Orgipo, Amoroso Glenn, Fe Capada, Buen Initdorp, si Alan Franco Dahay, Helmar Tornaliho Dinolo, Tidula, si sino pa di? Si Johnny Tinya, si Teresa Gipo, Natividad Anico, kag si Belia Gamuza, Bimbol Faldas Hinodia, kag si Dodski Uvat Toled, si Arlene Gayuma, kag si Josephine Imulaga Sigura, sino pang ibande? Regina Valdez, Cyril Sumabong, Neri Velasco Swelan, Linods Boyko, si Farame Murano, daw po ko man isang unas piyak to. Mayang gabi Inday Fara, si Christian Helveson Serbo, no? Kag sa ibang pa nato sini nga mga viewers, no? Good evening sa inyo tanan-tanan magkasama. Si Jeremy Pirozzo, kag si Sid Hondok, nga naga-monitor man, kag naga-view diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kasama. Patrol 774. Sa mga nagapangita sang kampiyon nga mga furniture bla, mayari pa si Virgo Girl, Araman, si Jove Panasi di Binagracia, Ninyo Marie Osimco, Peter Mendoza, Roberto Frondosa, Bayutas Roth, si Annie Evangelista, Jomar Besa Supiral, Aniwor Usungila, Elmer Roncal Salmon, Nert Gales, Jake Bastida, Umadhay, Bastikla Umadhay, si Nino Mare Osimco, Day Coret Hipilano, okay, si Bibok Chin, Jeremy Barciliano, Emma Ayongon, Bangsain Palmares Isabel, Jukam Mark Tubunggan, ano to, Tabunggan? Kadasig ba? Si Chimo Romero, Tabo-Tabo, Nestor, ba kadasig magsaka sang ako, sang gina. Diriw galantaw sa tubang radyo man na joke, kitaon ni sila. Si Jimboy Supiral, si Jimboy Kwan Pagid Montreal, ang akon nga classmate, si Jong Senet, kag si Adela Miado, Nestor Ugdang, okay, away na, si Dodge Siloso, Araman. Mayang gabi sa inyo tanan-tanan Kung kapangita ka mo sa kampiyon nga furniture bla, lagaw ka mo to sa Furniture Trends. Ang Furniture Trends, ara na pahamtag sa may dalan, San Corne de Leon, Valeria Extension, Barangay Nonoy City proper. Pwede ka mo kautang da, either utang mga kasama nga pwede nga home credit, kag pwede man nga credit card.
Kung may mga credit card ka mo, pwede ka mo na kakadto. Pwede ka mo kautang kag may ara pagid nga ayo. Actually may mga discount ka mo nga makuha. Labi na gid kung magkadto ka mo tuhang balo nyo naton batian ko sa kay Radyo Manjon kapulot nan. Basta mo ganan na sigurado gid na. May discount na kamo dayon basta ang balo nyo lang. Naton batian namon kay Radyo Manjon kapulot na. Ang balya kung magkadto kami di kuno basta mambar kami nga sa iya namon na batian. May discount kami na mo na ambal nyo. Kadto kamo magkasama sa may Furniture Trends ara sa may dalan sang Corne de Leon, Valeria Extension, Barangay Nonoy City proper. Ara da ang Furniture Trends. Ang Furniture Trends sa mga kasama nagabaligya sang tanan nga klase sa mga furniture. Hindi gani tawag kamo sa 3370200 o sa 0998-589-7892. Mayang gabi kay Jonalyn Estribillo, kay Reynaldo Eliseo, kay Rona Himina, kag iban pagid. Ang iban nga mga hindi ko mabasahan karon, sige-sige lang kamo da. Sige-sige lang kamo mensahe or comment para nga mabasahan ko dugay-dugay diri sa ato sila nga pagpangraga. Check naton una report informasyon na nagikan kay Radyoman Flo Consumo Navarrete. TYRI Radyoman Report. Medyo pasimple lang imo nga tira sa konsumo. Simple lang ha. May basinatibot sila bla? Medyo pawala ng kunabi ha. Kana nga mga kunabi lang ana. Hindi lang na ipagpangibot kay basib na ko ng sala-salahon datong lasang bla to basir ko suminggitan na maliwat na ka makibot na tupad balaya to. By the way, ang mga balita kag impormasyon nga inyo mabatian, ginadulong ini sang Evergreen Herbal Capsule. Ara pa simple ka lang ha. Simple lang. Basta produkto ni Doc Crispinico, siguradong epektibo. Amo nang simple. Simple lang anay. Sunod na lang medyo waswasan, may sunod lang. Update natin de Radyo Manjon. Sinala, ganit lang, duwagin patay bla. Duwagin ang patay sa banwasang istansya. Mm-hmm. Tapos nga ang caretaker kag ang tag-iya sang punungan dira sa may bahin sang Villa Panian, istansya Iloilo. Dira na namtang ang ining punungan sang sining ni Jose Dilarama. Jose Dilarama, 70 years old, no? Kag residente ini sang barangay Butungon, istansya Iloilo. Pero kay may payag-payag mandara sa iya sining punungan dira sa may Panian, istansya, no? Nasapuan ini siya nga patay kag may pilas ini siya sining ulo tugas ang paglampos ang matiga nga bagay, no? Sang kasisigmon ni na ginda follow up naton ini sa istansya PNP with Police Major Rene Obregon, ang Chief of Police ang istansya Police Station, no? As of now wala pa sila sing tawag sini sang lead sang mga suspect. Hindi magdubo sa isa or hindi magdubo sa isa or dua ang mga suspect na nagpatay sa sining kay Jose Dilarama kag sa sining caretaker sini sang iya sining punungan iya si Jimmy Jordan, no? Sa ukon na mas kilala sa alias sining Moros. Kag una diri sa investigasyon kay inasang aga sang Estancia Municipal Police Station nga nangin person of interest nila si Jimmy Jordan kay amo ning saming upod ni Jose Dilarama dira siya sining punungan, no? Sa pagkakita una diri sang bangkay ni Jose Dilarama, amo to nga nasiling napon ganing first or person of interest nila ining caretaker nga si Jimmy Jordan. So dito pinangita nila ini sa ila sining balay dira man sa sining barangay sakop sang Banwang sang istansya Iloilo. Tapang sunod diri sa sining pamilya nga wala makapauli ining si ang caretaker nga si Jimmy Jordan o kon si alias Moros, no? So babalik dito ang istansya PNP with Police Major Obregon kag ginlighot nila ang palibot sang punungan, no? Kaga dito nakita nila nga nagautaw-utaw na sa punungan ining caretaker nga si Jimmy Jordan kag may nakita sila nga pilas sa yaman sining ulo, no? Kag posible mo ning ginatunaan sang iya sining kamatayon, no? Kag magluwas sini may mga pilas pagin siya sining tugas sa pagkabuno sa iya sining likod
idughan kag sa iya sining mata, no, ang nagom sa sining caretaker. So tugtog subong ginapadalaman basang katapos ang pulis, it's either land dispute ang gintunaan o kon personal grudge, no, ang motibo nga ginasunod nila sini. But wala pa sila sang lead sa mga suspetsado ang Estancia Municipal Police Station sa sining kamatayon sang or pagpatay, no, sa sining tag-iya sang punungan nga si Jose Villarama kag ang ining caretaker nga si Jimmy Jordan o kon alias Moros. Yari akon sining nga latest nga interview sa kay Police Major Rene Obregon, sinilanggit niya kasi Sidmon Radyo Manjon. Why pa kamo sa ulit, sir, no? Wala pa kay ginananta lang ko ng mga posible ng mga witness sa negative pa. Pero motive officer ng krimen. Either personal grudge or land dispute, pero wala na pa rin akong sino pa ano. Kaya wala pa takabala ko sino ng mga kontraya. Okay, so Mga biktima. it's either personal grudge kag land dispute ang ginalantaw ta. Dala lang kami sa Galibot and another pakiba pa kami subong sa mga nabalaan nga ibang pagiging nga rason. Okay. Ginatiwala ito na makakakuha kita sa mga information na iwan na makapin down sa atin nga mga suspect and then para matagaan ng justisya ang biktima. Oo. So ito, okay, sinong una ang napatay, sir, sa inyong investigation? Mabala silang subject sa aton kay kami request sa time lab for the contact of autopsy examination. Mga pilaihan ng suspect, sir? More than 2 ang biktima na pero ang ato niya okay. Kaya ano pa kami sa mga pag-isa pa kami ng mga possible nga witness pag makatay sa mga ibang information. Asog na o pakita, Blanco, pakita subong, sir? Oo, sir. Okay. Police Major Rene Obregon, no, ang Chief of Police ang Estancia Municipal Police Station, no. So ginasunod na to ng ining investigation man sa Estancia Police Station kay tiyan mo ni Silenya Blanco pa sila sa mga suspetsado na nagpatay sa sining caretaker kad sa tag-iya sinisang punungan dira sa may Bilya Panian, Estancia, Iloilo, no. Subuan ng balita kay bangod kiti patay ganing duwa tugas ang paglampo sa sining matigagabagay sa ulo sa sining tag-iya sang punungan kagabuno naman kagalampos man sa matigagabagay sa ulo ang naagom sa sining caretaker Radyo Manjon. Ang dugang sining mga update man kag investigation kititing igapasalamat kita kay Major Obregon nang maskin na masako, no, gahatag dinitiyon para nga makahatag man sa latest Manila nga investigation dira sa may Estancia Municipal Police Station. Samtang may update man kita sa sining kaso man or I mean mga reklamo sa sining modus nga pagpanunto sa mga negosyante sang bugas. Ay, Radyo Manjon, no? buhi pa na sa? Buhi pa? Buhi pa? Damo na gid sang may nga nagwa kuno kang nagreklamo pa gid. Yes, Radyo Manjon, no? Actually, Sa malipot nga sigilanon, hindi ni siya aksidente lang, kundi hungod gid niya sa buot nga magpanunto. yes. So ang tao nga nagahungod sang buot niya sa pagpanunto, no? Buot silingon, malain gid na saya sang tagipusoon. Correct. May itom gid na saya nga ginhawa. Sa malipot nga sugilanon, kung maitom ka ginhawa, alagad kay imo ni sa tanas. Oo, Di ba? correct. So kung alagad ka ni sa tanas, dapat patyon ka. Patyon. Oh, Ipatyon siya. patyon patyon ang iya mga ginahimo. Pero hindi Correct. siya literally. Kaya kung Oo. siya, Busos Muriones, hindi pwede. Ang mga ginapanghimo ya dapat patyon, dapat pauntaton. Ang ginapangimo niya. Ang ginapanghimo ya. Ang pagpanunto ya dapat patyon. Patyon. So, paagi, ano ang pamaagi para mapatay ang pagpanunto ya? Dakpon sa ikag prison. Correct. Muna. Para hindi na sa kaliwat. Oh,
Kay kung hindi ni siya manakpan, kay hindi siya mapriso, ay hindi ni siya sige-sige, panidamo pa ni matuntuhan niya. Ate, May mga complainant kuno nga mga doktor, ano pa ito? men in uniform. Grabe. Basta pati pulis kin tinuntoya pa. Tinuntoya pa. Grabe nga binidad sa yun ipatulay. Sus Moriones, di garapon di Santissima nga klase, oo. Ini saya, klaro na nga pagpanunto sa sibilyan nga pamagi. Yes. Pero ang pagpanunto, yan nga iya sa mga public official, si Burnok kag si Duray, numero 1, gid. Oo. Numero 1 nga manugtunto. Ang ginatunto niya pumuluyo. Pumuluyo. Mailang gani ni iya sang sino gani ni ano gani ngalan sinisangin complaint ni? Mag-asawa ni si Saisa Joy Dilag kag si Rolly Jan Dilag. Mag-asawa gid gali. Mag-asawa gid. Oh, so mailaning gin panghimo ni sang kwan sang mag-asawa ni. Kaya ang ilagin tunto ya mga pilang bilog lang. Correct. Mga 7, 8, 10, tatabi 20, at least amo na nakadamo. Si Borno kag si Pais ya. Libo-libo ang gipang tunto sa mga buwisit na people of the Philippines, si tunto nila ya. Abi Borno. People of the Philippines ang gintunto yan ni Burnok kag ni Duray. Tikon na tinasuhay na aran na sa ano na mo, sa Husgado. Oo. Tinamban na sila people of the Philippines. Versus Duray. Duray lang. Kay Kapitan Burnok, people of the Philippines versus Burnok. Opa. Burnok. Oy, mula na. Si Mamangkot, Burnok, ang judge lang, judge. Burnok. Oo. Pwede ka, may ginapakato ka na sa tunga mo. Oo. Tapos, usisaon na sa sang... Ang tingala ko na nga papungkuon mo sa witness stand. Na, oo. Nga papungkua sa witness stand. Paano? Witness stand na gani na pagkatapos papungkuon pa. Uno. Dapat standing eh. Patindugon siya. Witness stand man bla. Oo. Nga papungkuon. Gani. Uno. Ito ka tingalahan no. Puding di man sindihan. O sige na madalman pa na karon. Okay, nano na to anong latest? Subong may mga naguluwa pagid ng ibang nga mga complainant. Kahapon ang iban nga complainant nagpadulog ni sila sa CIDG agod nga formal nga mag-file no sa nga ila sining nga complaint no ang ining mga negosyante sang bugas Radyo Manjon ang pinakadubo malang nga natuntuhan niya amo ni si Peter no ay patong-patong malang ni tani ni sang bugas no ang iya di mga more than 100,000 plus or 300,000 plus no ang kabugusan nga bili isang bugas nga ginda-deliver niya dira sa Savannah sa kay Saisa Joy Dilag kag kay Rolly Jan Dilag no so kay na sa agaman iya naglakat ini sila ang mga complainant sa bahin naman sa Banwa San Dumangas kay banti ining si Saisa Joy Dilag taga Dumangas gid nimo kadtos na sa kay Mayor Onal Goles just to inform nga amo ning ginahimo nga pagpanunto ni Saisa Joy Dilag kag ni Rolly Jan Dilag kag nagkadto man sila sa ginikanan sa nga sining ni Saisa Joy Dilag and just to inform man nga amo man ni ang modus sang ila sining bata nga si Saisa Joy Dilag. Actually ang sa kay Peter gani ni nga case doon may ginbalik sa sobra shin 115 sacks of rice. Ang ginbalik sa iya is 14 sacks of rice lang no. Ikulang sa gihapon sa nga 101 kasako nga bugas kay ang pangako sang ni Saisa Joy Dilag Radyo Manjon nga angan-anganan nyo lang ako kay ipamalik ko ang inyo bugas no pero alin pa sang ligad nga mga inadlaw nga trato niya sa mga negosyante sang bugas pero wala Japon nagtupa ang iya nga ginsiling sini nga ipamalik ang mga bugas pero actually halin pa ni sang ligad nga mga tinuig sa subong nga panunto amo ning iban nga naginuwa na gani nga mga complainant nga mga negosyante man sang bugas kag iban ganito negosyante sang mantika Radyo Manjon ang kadto man sa bahin sang Sabana agod nga sukton man ang ining
ginkuha nga mga supply sa bugas ni Saisa Joy Dilag. Yari si Mike, bago naman niyang complainant na istorya nato ni kainan, no? Kag na-interview naton, kag impatnat ng diri kung paano ini siya gintunto sa mag-asawa nga Dilag. Si alias Mike, sa ako niya ma-interview. Ako dito sa niya. Pepe na anong pinakasako si mo bugas ang ano? Actually, sir, ang na-deliver ko sa iya since March 13 or March 14, kita nag-start ang delivery namon. Naka-deliver ako sa iya sang 65 stocks. So, total of 123,000. So, sa 4 months ko sa iya dito nga balik-balik, nakasubong, may nabilin ako sa iya nga 24,500. Nasulokton. Masulokton, sir, oo. Pero anong niya trato sang pagbayad? Ano ko no, bayaran niya? Ang sa nabilin mo nga sulokton siya? Ang iya sinabi, sir, nga promisa sa amon, makakatay na sa promissory note. Tapos, mahambal na siya nga mapadala siya sa mga padalahan sa kwarta. Tapos, pag-abot na sa adlaw ang ginahambal niya sa imo, wala na sir nag-aabot. So, Okay. ang ginahimo ko, sir, ginakaktuhan ko dito siya mismo sa Yapalay. Sa Sabana? Sa Sabana, oo. Oo. Ginadlaw ko na to siya kung kisa. Hasta nga kung kisa may mga bago nga delivery nga nag-aabot dito sa iya. So siguro daw na kuya pala sa sir nga mabuking itong bago niya nga delivery. Ginahitipan niya ko na tagwasang kwarta para mahalakat lang ko tayo. Natagaan niya ko na tag 5,000, mga bla. Ang bata na ano na buhay na sa Buhin na sa balas siya, o. Kaya muna kayo dito kuya, siguro pa lang mabuking sa itong bago niya nga katransaksyon niya sa balay niya. Okay. So ano ka mo pa? Din ka mo nagkilalahin sini sa transaksyon sa bukas? Facebook lang ko ni sir na post ako sa online sang bugas sa Facebook. Kamo to tayo nag-message sa akon. So dito na-start amon to transaksyon sa Facebook. Ano nagamit yung pangalan sa Facebook? Bakang pakilala yung simo? Ang pagkilala niya man sa akon, sir, ang amo man sa buong ginagamit niya, ang ngalan niya Ziza Joy. Tita Joy. Oo, pero ang account niya sa Facebook, ang una namon niya transaksyon niya ginagamit niya nga account, hindi ko siya ma-add sa Facebook. So ang amon dito nga conversation is Messenger. Okay. Tapos subong ang Messenger niya ay not active na sa Messenger ang niyang account. Try ko kagabi. Not active na, oo. Paano mo namotikan nga baldugira ganin siya? Sang nabalaan ko sa may nakadungan ako nga ng kapalungkot man dito nga nagsambahan niya may nakadungan ako panukot. So siling ko hindi lang gali ako isa. Oo, dito na ako nagduda, sir, nga amo na gali siya. So dito na tayo naguluhan, nagdulungan-dungan kami hasta nga nagdamo kami kagapon, to 5 na kami kagapon, to nagdulungan. Kaya banda, nagkoma ng amount na sulukton ng nila sa kay Pilongko ni, or Dilag. Oo, sa tlag ko, get check pala mo, daw sang June lang to sila, di wala pa sila yung nabuhina ng iban. Mike, no, certain Mike sa nga ako niya na interview, isa ini sa mga complainant, negosyante man siyang bugas, no, natuntuhan ni Saisa Joy Dilag kag ni Rolly Jan Dilag, Radyo Manjon, no. Ting iya ang 120,000 since March, di may balance pa si Saisa Joy sa iya sa subong way pa mabayaran ng dalagan lapit-lapit or masubra 24,000 pesos, no, ang iya pang balance ni Saisa Joy sakay certain Mike, no. Pero tiya mo ni ginaamat-amat nila proseso ang mga dokumento kag mga ebidensya, no, sa mga sining mga negosyante sa bugas para nga magpasaka na sang kaso batok sakay sa Saisa Joy Dilag kay Rolly Jan Dilag. Amo man ang taga Sabana kay Manti ang ginarintahan niya nga 2 ka unit nga balay dira. So pila na ka bulan nga wala ini makabayad kag amo ni gina-hold ni siya sang or sila nga mag-asawa sang mga gwardiya dira sang Sabana, no, para nga hindi palagyo or makapalayo ang ining mag-asawa nga Dilag, Radyo Manjon. So mo ni nga aton sining update may kantanan sining nasunod naton sining mga development sa kaso sang mag-asawa nga Dilag, no, sa pag mudo sini sa pag panunto sa mga negosyante sang bugas nga taga syudad kag sa probinsya Iyasang.
Iloilo. Ang mga balita kag mga impormasyon ginurbatian sa pagparagad sa programa Patrol City City 4 dulong sa inyo sang Kalwan sang Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Ari ninyo ginalat nga kape, manamit, mahamot, kag ginimo bagi sa pagkombinar sa pinasahi nga health benefits sang tatlo ka powerful nga mga ingrediente. Kada ka makasama, maginom sa pinakauna nga kape nga may Vitamin D3, Life Extension Coffee Mix with Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract kag Vitamin D3. May kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Mamakalinis sa mga butika, malapit sa inyo nga mga lugar. Kung subuman ginatlan kita sa Kalwan, sang Tatoy's Manukan and Seafood, sang Tatoy's Manukan and Seafoods, bukas ang ila sining branch dira sa may Atria Park, sa San Rafael sa distrito sa Mandurriao. Kung subuman ang ila sining main branch dira sa may Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo dira sa Villan, no? 50% lang ang makomodar sa mga customers para nga tiniyara sang social distancing, no? Medyo got man ang napatagay nga protocol man sa talatapan sa Tatoy's Manukan and Seafoods, dapat naka-alcohol, naka-face mask, ikuan ka tada, no? Ikuanon ka da sang gina-check ang imo sining kung may hilan at kung wala, no? So amo na ang ginapatagayon sang Tatoy's Manukan and Seafoods. Sa kuli magkaon gini ang customer sa cottages sa Villa sa Tatoy's, ang antad layo-layo man. Aba? May aragya social distancing, no? Muna ang bal ni Hector kina sa aton, siya, isang Domingo, perting tao, ang kaina, pertiman, mo na may social distancing lang, pila ka lang. Kuana, order ko isa ka litson sa kuana. Sa Pizza 29. Pizza 29, Pizza 29, Kuana adlaw ina sa Miyerkules. Oh. May ano sa July 29 man. Basta ma-order na kuya isa ka bilog litson kay gusto ko makaon, isa ka baboy gid, isa gid ka litson. Oh, isa gid ka litson ako, diron kay gusto ko isa gid ka litson ubuson ko. Why ka man kulba pa? Tudbay kulba may evergreen iba capsule kulba ka. Padloki mo na nga. Mugit. Basta may evergreen lang niya, way kulba. Damo de. Ako gani, 5 kadlaw na way kinom evergreen ka, ang kulitsong ginadula man. Guro, ang epekto sa evergreen guro, no? Pabilin bala. Kaya po, hindi ka magpa kuan magsalig. Dapat inom ka gid. Temo na, no? Sa aton nga mga pagpalamati, importante gini ang Evergreen Herbal Capsule sa aton. Kay man nga, ang Evergreen Herbal Capsule, mga kabyanan, may ara sa ginatawag na balancing effect, no? Kag ginapagwa niya tanan nga higko sa aton nga lawas, kag anuman nga mga hilo tas lawas ta, no? Ang ining constipation ginatawag sini nga mother of all diseases, radyo manjon. Kag ang ining Evergreen Herbal Capsule sa aton sini nga mga tagpalamati, testingin niyo kay tuman gini kay epektibo, no? Ang Evergreen Herbal Capsule kag kun anong kulang sa lawas ta, inadugangan kag kung anong mga sobra sa lawas ta, binabalansi ina sang Evergreen Herbal Capsule, no? Ang Evergreen Herbal Capsule nagalimpyo, nagapabakod kag nagabalansi sa mga sistema sang aton nga lawas, gintingo ini nga persa sang pito para ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Aprobado ini sang FDA. Magtumahara sang Evergreen Herbal Capsule adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. A quality product of Dokiko Alternative and the Health Food Center. Basta produkto ganin ni Doc Crispinico, simplihan ko lang sigurado ginaya na epektibo. Evergreen Herbal Capsule. Dapat inom ka buwas kay para magbaskog. Mapaminom ko buwas para baskog. Bisbla. So, pwede ko man makaya guran, no? Importante, tawag ka mo sa 0910-1264-595. Ang numero nga tiksan ninyo sa kay Doc Crispinico, pamangkot ka mo kag kung anong mga ginabaksag ninyo sa inyo ikaayong lawas. Magbabakal man ang Evergreen Herbal Capsule sa mga masunod ng mga butika dira sa may Miagao, sa Kingly Pharmacy, kag sa Parmasya Elna, sa San Miguel, sa Soliva Drugstore, kag sa Salis Pharmacy. Sa Limudyan, sa Kabatbat Pharmacy 1 and 2, sa Leon, sa Lorley Pharmacy, sa Sara, dira sa may Evergreen Center, beside sa Sara Glass, kag Subungman, dira sa Tigbawan, sa Nickdick Pharmacy, kag sa Butika Carmen, kag sa Giba, sa King's Pharmacy. Sa taga-probinsya sa Gibaras, mabakal man ang Evergreen Herbal Capsule dira sa may Umali Drugstore, dira sa may Vidavista, sa probinsya sa Gibaras, kag dira sa may Chameleon Graphics, dira sa may San Miguel, Hordan, Gibaras, unahan lang sa St. Joseph School. Kag Subungman, dira sa tanan nga branch sa Third Drugstore sa Bacolod kag sa Negros, no? Evergreen Herbal Capsule, mga kabyanan, tistingin nyo kay makatabakod gini kag mga kapsula sini or ang mga sangkap sini hindi basta-basta puro utan ni
gintang sulod sa isa lang ka kapsula para mangin mapag-on ang aton nga immune system kag aton sini nga resistensya. Kaya delikado nga daan way padan vaccine nga daan radyo manjo ng kwan mo ang COVID-19 nga daan isang tang wala pa amo niyang makaprotektar anay sa aton ang Evergreen Herbal Capsule. Mayong gabi kay Doc Crispinico Doc na hidlaw man ta sa imo ba kay Doc Crispinico da mayong gabi gid kag kay Doc Leo Amos kag subong man sa kay Toto Hector Espinosa sa Tatoy's Manok and Seafoods kay Mama Richo kay Isya kay Ninia kag kay Max. Split kami ni Toto Hector gina sa shooting. May shooting to. Bawal ang basket mo. Shooting lang, shoot out. Ng shooting lang. Oo. Asa din dapit na plastar sa 3 points area? 3 points area. Lima na kaanggulo. Sa rason ganyan mag-shooting ka mo, agaron nyo ko. Mintra ka man. Kuhan ko na ng paborito ko na ng mga lugar ng mga rainbow area. Oo. Mga tira. Susuliunin, sige po ng tira ko sila, ginawala ko lang na eh. Gagi, siguro nit ka na sulod sa tira mo ay. Ginawalis lang na ya. Wow, grabe. Ang rolls, 5 na ka-anggol mo. 5 ka-anggol. Isa sa kilid. Then sunod naman, filtro. Sunod naman. Kag sa kilid. Left and right. Left and right, isa-isa. Tapos tatlo sa tunga. Tunga. Oo. Kung sinoda mo score, amo na madaog. Aba. Tagpulo-pulo lang kapisos taya. Hindi ko pag-isagi ka, ano ganini? Hindi ko ulo imbitara mga mamo na kay basi maubos ang pulo nyo kapiso sa akon. Aba? Hoy. Sabi. Salamat ko yan, Toto Hector akong split. Tanda galing Toto Hector. Toto Hector split mo? Oo. Sa sunod, 3 ta split eh. Oo. Para siya masalig ah. Oy! Kabi namang gina mga 150 pesos lang. Grabe ba? 150 ba? Grabe ma, 15 ka tira. 15 ka hutong? Oo, pero dapat ring to ring lang. Kung mag-igo sa ring, kag magbunggo sa board kag magsulod, wala na score, not counted na. Pero dapat swak na swak lang gali. Swak na swak yan. Hindi pwedeng board. Hindi pwede. Hindi man pwedeng from ring to board. Hindi man pwede. Dapat diretso lagi dyan sa sa ring. Oo, ring to ring lang. Diretso lagi sa buho. Oo, diretso. Perte. Mayong gabi na da kay Toto Hector Espinosa sa Tatoy's Manok and Seafoods. Kaya konsing gagagitay Tatoy mayong gabi. Salamat sa pagpamati. Manibito mo na ito yung balita informasyon sa buong gabi. Kasama mo sa RMN Iloilo, Radyo Manflo, Konsumo, Navarite, Tatatareben. TYRI Radyoman Report Patrol 774. Oras na ton makasama na kalabor kita sa 44 minutos nang nakaligad sa alas 11. Balita, builog man ginadulong sa inyo sa kaluan sang Doc 3C Sodium Ascorbate Vitamin C 600 mg capsules. Ang Doc 3C Vitamin C mga kasama, isa ini ka alkaline base, maayo sa lawas, hindi acidic, di kalidad kay puro crystal powder ang unod sa kada kapsula. Ang kapsula himo ini sa sea vegetable, matunaw sa lawas, nga 8 na katuig nga makita sa merkado kay ginasaligan nga epektibo. Amo ni kun nga nakaupod ini sa 2015 Consumer Choice Award, sang 2015 tapos ang 2017 Asia Pacific Award. Bangod ini makasama ang ginhimo sang award-winning company nga RRAF Marketing Corporation. Ang company gin-recognize ang 2019 bilang Golden Globe Awards bilang Best Quality Food Supplement Distributor mga kasama. Isa ka national awards ini, no? Tungod kay maayo ang mga produkto. Gani sa aton nga mga tagparamete para makasiguro mag-Doc 3C Vitamin C na kita, no? Ang veterano gani epektibo. Doc 3C Vitamin C. Patrol 774. Oras 45 minutos ang nakaligad sa alas 11. Sa ato sila nga pagpangalaga makasama sa mga pangita sang kampiyon makasama nga balanyo sa lawas. Tilawin nyo ni ang Nance Liniment Oil. Ang Nance Liniment Oil makasama paayo ini sa ato sila nga lawas sa mga nagabutod ang tiyan, namin ni siya. Pa-boost mas ang ato sila nga immune system.
kag wala labot sina nagpaayo man sa ato sini nga ginabatyag nga mga migraine kag iban klase sa mga balatian. Ang NANS or ang NANS corn coffee. Ang NANS corn coffee mga kasama para sa mga butod sang tiyan, para sa migraine. Imnan nyo niya. Ang NANS corn coffee mga kasama. Kagang balan nyo sa itong lawas NANS liniment oil. Balan nyo sa pananakit sang lawas, likod, hawak, kag balikawang. Tilawin nyo magkasama NANS liniment oil. Bakla nyo na sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Sa sining mga tiro ni check na nato ng report na kag informasyon nagika na kay Radyoman Francis Basco. TYRI Radyoman Report. Dakop ang subject sa bypass operation nga ginalunsar sa Pabia PNP pasado alas 6 sining gabi sa barangay Pagsangaan, Pabia, Iloilo. Ginakilala diri ang subject nga si Chris Handro Agoste, 32 anyos, residente sang nasambit man nga lugar apang tumandok ini sang Banwasang Alimudyan. Nakuha sa subject ang apatanan ka mga sasesang suspected shabu, lakip ang 2,000 pesos nga bypass money. Ang estimated street value sining mga item ang naglabot mga 10,000 pesos. Suno kay Major Judge Tabalok, ang hepe sang Pabia PNP, ang street level pusher, ang ining subject kag madugay na ini sa ila target list. Priso karon sa Pabia Police Station ang subject kag magapangatuban sa kaso sa paglapas sang RA 9165. Sa dugang informasyon, target sa Philippine Coast Guard Iloilo nga makontain kay makuha ang tubtub kon makuha tubtub was ang ginabanta 8,000 tubtub 10,000 ka litro sang langis sa Iloilo Strait kag sa iban pang lugar angot sa overspill nga nagluntad sa paglupok sa power barge sa Barrio Obrero sa Hulyo 3. So kay Philippine Coast Guard Iloilo Station Commander Jolovis Mercurio nag-abot ang dugang nga mga equipment rason nga mas madasig ang pag-contain ang nag-leak nga langis. Deploy naman sa Philippine Coast Guard ang mga personal nga naga-contain sa pagpangawas ng oil spill. Magluwas sa paini, okon maluwas paini sa deploy sa AC Energy Philippines nga mga personnel nila nga magakuha sa mga oil spill sa aton nga kadagatan. As of July 9 sa data sa Philippine Coast Guard, kinabanta nga 948,000 ka litros ang langis ang unod sa power barge. Ginabanta naman nga 241,072 ka litro ang nakolek sa bunker. Samtang ginabanta naman nga 20,000 ka litro ang nakuha sa skidding. Pagkatapos sa contain ka nakuha sa naglik nga langis, gilayon nga tagan sa atensyon sa Philippine Coast Guard ang pagpaninlo sa mga lugar nga apektado. Ang nakita nga spill sa Dumangas, Leganes, Oton, kag Tigbawan, ang kabahin sa ginabantang 8,000 tugtog 10,000 ka litro sa langis na target nga na-contain kag makuha sang Philippine Coast Guard tugtog sa Hulyo 13. Sa dugang informasyon, nag-positibo sa COVID-19 ang duha ka pulis nga na-assign sa Iloilo Provincial Police Office. Suno kay Police Director Colonel Paul Kenneth Lucas, ang mga nagpositibo among to kanday Western Visayas per 61, 40 anyos lalaki, kag si Western Visayas 529, 35 anyos nga babae. Tagapadiya si 529, samtang gintag naman sa Uton si Western Visayas 461 na authorized person outside residence. So kung na Hunyo sa East na nabot sa Iloilo, alin sa Manila si Western Visayas
Tapos tinanipod sa anong pakaiban yung mga pulis Hunyo City. Sa nagtiner sila sa subdivision sa Oton, kag sa Hunyo 11 yung swab sila, negatibo ang unang resulta sa 7 ka pulis. Hunyo 29 naman sa nag-report sila sa IPPO, liwat sila naging swab, samtang wala pa ang resulta sa test, gin quarantine sila sa pasilidad sa San Miguel. Kagabi, o kung kagabi ni, no, nagwa ang resulta na nagpositibo sa COVID-19 si Western Visayas 529 na na-assign naman sa Police Regional Office Civil Security Unit apang ginsaylo sa Iloilo Provincial Police Office sa Hunyo 10. Hunyo 28 siya naman nag-report siya pagkatapos sa home quarantine sa subong kay Western Visayas 461 ginpaswab man siya sa Hunyo 29 sa IPPO kag gindala sa quarantine facility sa Banwas ng San Miguel tubto nagwa ang resulta kag lunsay ini mga asymptomatic. Sa report nato na rin sa Department of Health 6, hindi na kinahanglan niya mag-quarantine paliwat ang mga asymptomatic patients na na-release pagkatapos ng 14-day quarantine. Ini ang abisan niya magpositibo pa sa resulta sa iya RT-PCR test. So, ini kay Dr. Maria Jocelente sa Department of Health 6. Sa ginisyong advisory sa DOH 6 ang Hulyo 10, ginpahayag nila nga mahimo ma-release ang individual nga asymptomatic sa sulod sang 40 dias bisan wala pa siya gin test o kung wala pa ang resulta sang iya RT-PCR test. Ini ang nasa advance sa updated interim guidelines sang COVID-19 sang DOH. Wala direkta nga nagsabat ini si Dr. T sa ginpamangkot kung may liabilidad ang local officials kundi sila masunod sa advisory sang DOH apang sa pag-release sang asymptomatic. So mani madulong natin yung mga impormasyon kag balita na idadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule ang pinaka-epektibong herbal supplement na may sangkap na turmeric, malunggay, ampalaya, saluyot, wheat grass, barley grass, kag vitamin C. Gintingog na persa sang pito para sa kayang lawas kompleto ang benepisyo. Nagalimpyo, nagapabakod kay nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Aprobado din siyang FDA, a quality product of the HICO Alternative and Health Food Center. Babakalin sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Basta produkto ni HICO, sigurado, epektibo. Sa tanan natin yung mga driver nga nagabiyahe Luzon, Visayas, kag Mindanao, gamit na sang Megaman Herbal Capsule. Hindi lang epektibo sa inyong mga obra, kundi pati man sa paglabing-labing kay misis. Kag may proteksyon pagid ini sa mga kalakihan nga sobra sa stress sa ila mga trabaho. Sa Megaman, tanan niya problema sa kalalakihan, kapin pagid ang problema sa prostate, kag wala gana kay misis. Kag maislan ni, sang kabaskog, kag pagka-agresibo. Megaman Herbal Capsule, wala ka kapsula kada adlaw. Ang Higato Abesya Pure Homes Incorporated and Crematory sa Balabago, Tansa, Gimbalik, Baras, kag sumuman sa Bacolod. Ang nag-ulikid no sa mga kubos naton nga mga kauturan. Mag-pakiangot lang kamo sa 329-1560 o 0999-927-8989 kung may problema kay istoryahan ina kagbuligan sang Higato Abesya Funeral Homes Incorporated and Crematory. Sa mga kauturan naman naton nga gusto praktikal nga kag elegante nga pag lubong sa inyo nga mga imatay, testingin ninyo, inquire ka mo partitioning height din mga US din mga style sa pag lubong ining columbarium. Apat tugtog sa apat sini ka mga himata natin pwede natin mabutang dira kag barato ini kumparar sa pag-avail no kung gamit sa mga lote sa mga memorial park. Gani ang Higato Abesya Funeral Homes sa crematory is tried to help families create the most personal and meaningful tribute to their loved ones. Ang mga kauturan naton nga mahilig sa milk tea, tilawi
ang ginarekomendar naton. Mayroon sila sa buong fruit tea, mayroon man mga coffee nga mga produkto. May coffee cafe sila. Kaya mayroon man sang brewed coffee. Mag-contact lang sa 0998-333-4319 kung interesado ka mo nga mag-negosyo sa milk tea sa coffee. Ang akon milk tea, Tilawi. Ang mga informasyon sa balita para sa Patrol 774. Kasama mo sa RMN Iloilo, Radyoman Francis Basco. Tatak, RMN! TYRI Radyoman Report Patrol 774. Oras na ton may kasama na kalabar kita sa 4 minutos sa nabiring ka magabot ang alas 12. Mga balita may kasama Builo nga idulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling bangod kay may-ari ini nga ingrediente nga spirulina, ahos, balunggay, amargoso kag ang ining mangustin na mga kasama, no? So amo na kun nga mas ginpahusay, mas pinagaling, mas pinabisa kani sa ato sining mga tagpermati pangita kamo sang maayo kag ginpabakod food supplement mag Santon Plus Gold na. Ang Santon Plus Gold ang mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Santon Plus Gold. Patrol 774. Kag sa mga inang kalalakinhan, medyo gamat-amat na saludo ang junior. Bangod kay daw nagapirmi lang kapoy. So sa ato sini nga mga kalalakinhan dira nga daw may problema parte diri. Labi na ikon magpamalo ang manok blang nga tigtuloslok. Matoslok ka man pero daway na naga-tsansa kag daw nagapilo ng inog toslok. Mga kasama. Gamit na kamo sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo Food Supplement Capsule for Men mga kasama. Ang may tatlo ini ka mga ingrediente. Ang maca o kung lipidium miyene. Ginakilala ini mga kasama ang Peruvian ginseng. Ang Cornea crassa or ginatawag nini ka ginakilala ining Peruvian inang aphrodisiac kag ang Jatropha macrantha may kasama nga ginatawag nila ini nga Peruvian Viagra. So tatlo ni sa no ang magambal kita nga ginseng magkasama tinagapalawig resistensya hindi bla magambal kita man kasama nga aphrodisiac tinagapabangon sa kwan nang patay ka na bla tapos ginabira ka pa para magbangon ka ng gulpe lang no magbalik imo pulso na tapos magambal kita sa mga Viagra tipo sila yung gapatig-ay ginapatig-a ang nagabangon nga kag nagapalawig siyang resistensya amo na makasama ang mahatag nga kaaraydan sang Bravo Food Supplement Capsule mga kasama. Ang mag-inom kamo sini, ginarekomendar sang Bravo Management nga dapat mag-inom kamo twice a week lang, no? 2 ka beses sa isa ka semana. Kay ang iya sini nga epekto, gadlagan mga tag-3 tugtong 4 ka adlaw. So po siningon, kung mag-inom kamo dapat hindi kay sili nga kada adlaw-adlaw o kada oras-oras kung san utong gusto mo. So dapat inom kamo siniya daily at twice a week. Pag abot sang isa ka bulan, panilagi nyo ang resulta. Kay kung gusto mo, garangkada siya. Pero kung hindi mo gusto, at iara lang saya. No? Steady pulso lang na siya. Pero pag once ka makakita, kam nga kung ganing amigo, tawag sa sako, nabi ko na kung anong concern niya. Tawag sa niya, pare, do gada do nakulmaan bla. Niya, pare. Niya, ano to? Siya niya, pare, amugid maning ipikto ya. Sini ko anong epekto ya? Sini ko sang ano? Sini niya sang Bravo, bala pa rin nag-inom ako. Sini ko ti ano? Nya epekto ya mo gid man ni. Ko nga nagano ka? Nya nga sini niya bisan makatandog ang short ko, garang ka. Short lang katandog, sini niya garang ka.
uraw-uraw ka man timo. Naton, kung may nagatandog sang short mo, base bala kung may nagatandog bla sang short mo bla. Yerte oh. Sige sa ato sila nga pagpangalaga magkasama daligid lang kay ginatamyaw tagali isang maing gabi si Cynthia Ramirez Jerome Varon, si Brags Tres Pieces kag si Biloy Lima, si Boy Patupatin, si Kagawad Jennifer Binasas, Richard Salvilla kag si John Mark Olombro. Tanan mga membro ini sila sang RMN 774 Patrollers. May gabi sa tanan-tanan nga mga miyembro sang patrollers. Kag sa inang kwan, no, mga RMN international bla, no? OFW international may gabi. Si Juna Bibi Kapuro, si Pakas, si Mary John Hapitana, kag si Chandrel Valencia Dilaon, si Joven Matias, kag Mike Santos, so ga-prepara na sila, ga-plastar na sila, masaot na ni sila. Si Green Amoroso, si may klasifikasyon nga Amoroso mo. Galing Kwan, Erwin, to ngalan niya, Erwin. Si Elvis Buano, may gabi man, kag si Andre Regulacion, kag si John Hipolito. Preparar na sila si Nery Velasco Swilang, kag si Mary Jo or Mary Ann de la Cruz, si J. Lolo, si J. Lolo sa RMN Bacolod, pamati, kilala mo ni Choy Panso, no? Kasahi mo ni sa unang disc-jockey man mo. Disc-jockey man ni subong to sa kwan sa Bacolod, sa RMN Bacolod nga kwan, nga FM, no? Si J. Lolo may gabi, si Diyos sa Bataklit kag si Mar de la Torre, Diyos sa Bataklit Selo, kag sino pa ba, si Jerla Jerl, okay, kag si Teresa Gipo. Ayos, sige, makanta na ta, masaot na ta, ready, pati matindog tabla. Plastaran tani bla. Way na no? Ayos na, plastado na. Naka-kuha naman ko, naka-evergreen man ko. Way kaso. Sa utan tani. Pati kasi na. O bebe kay plastaran tabla ni. Tiritawa. Be, tistig na kay masa. Ready na ka mo? O patindugon ko ng microphone. Ayos, ayos. Oh, away pa. Prepara na! Masaot na tasang turagsoy! Bakbaka! Banat! Ginsag ang sapa-sapa dito sa may talamnan ang turagsoy nga kunarapan inhimo kung alinag pang nag-abot ang mga bisita sa barkada ko sa inuman linag pang kung naturagsoy amon ginsumsuman linag pang kung naturagsoy sa sabaw kagalangoy-langoy hinlaktan pagit sa kinapos pinamalas kami sa igop isileng sang nakatulaw sampat ang tiplada mo linakpang nga turagsoy nalikikro. Pagkatapos namon sa kaon linakpang kung nagpati may nagadihal nagasiyok-siyok kaya ang bisik tamagit kahapdi may nagatulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungkol sang kuragsoy nga akong linagpan tamagit kakahan. Oh!
Giling-giling! Igiling-igiling! Woo! Linag pang unang turaksoy sa sabaw nagalangoy-langoy inlaktan pag isang ginamos pinamalhas kami sang hilok ang siling sang nakapilaw sampagit ang timplada mo linag pang nga turaksoy kanamit kitro ang siling sang nakatinaw sampagit ang timplada mo linapang nga turaksoy kanamit kitro. May paaman pa ba? Woo! Ayos, ayos! Oh, sige. Pwede kita chimpom. May paaman pa nga paurok. Pero magkasama kita chimpo din sa ato sininga pagpangalagad. Sa nga sa aton nga mga reporters, Radyoman Flo Consumo Navarrete, kag Radyoman Francis Basco. Upo naton diri sa News Center. Radyoman Sanipura kag Radyoman Joel Franco. Sa technical side, Radyoman Joe Evan Basco Jr. Sa transmitter, si Radyoman Chief Atoy Alias. Standby na kamo sa kay Tioy Pancho. Ako naman ang inyong kasama, Radyoman June Alojado Capulot. Tatak RMN.